Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Mga kaaksyon, isa na naman katuig ang nagtako ang tuig 2021 nga puno sang kadalagan, pagpanghangkat kag pagtilaw. Ang tuig 2021 nga naghatag man sa aton sang kalipay nga indi ginaton malipatan. Apang dapat kita nga magpasalamat, bangod nga kita ang ginatagan sang kabuhi, kag kahigayunan nga makapangabuhi. Sa una nga adlaw sang tuig 2022, aton balikan ang mga dalagko nga mga balita nga naglanog sa sulod sang 365 ka adlaw. Ini ang IBWAL, the 2021 Year-End Report sang Aksyon Radyo Bacolod. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. The senators keep looking for the technical and financial requirements of Parmali. Wala ka nang pakialam dyan. Parmali is really a Parmali corporation sa Singapore. Mr. President, because you do not act like a president. Today, I tell you, you are not a president the Filipino people can respect. No country deserves that kind of leadership. Nanging kabahi na sang matag-adlaw nga pagpangabuhi sang mga Bacolodnon kag Negrosanon, ang balitaan, talakayan, kag komentaryo sa radyo. Ilabi na sa Aksyon Radyo Bacolod. Sa mga drama nga magatalandog balatsyagon, kag napunan sa mga pagtuon, nangin kabahi na ang Aksyon Radyo Bacolod sa inyo matag-adlaw nga pagpangabuhi. I am today announcing my intention to run for the presidency of the Philippines in the Lalaban tayo. Inihahain ko ang aking sarili bilang kandidato sa pagkapangulo sa halalan ng 2022. 2021, ang tuig nga puno sang dalagko nga mga balita nga nag-aapekto sa bilog nga pungsod Pilipinas. Subong aton pagabalikan ang dalagko nga mga istorya nga nanging kabahi na sang maragtas, kultura, tradisyon kag pagsinalayo sang tagsa ka Pinoy sa diin ka mga nga bahin sang kalibutan. Sa sining nga tion, amon igadulong sa inyo ang 21 ka mga istorya nga naglanog sa sulod na sang 365 ka adlaw sang tuig 2021. This is Aksyon Radyo Bacolod, the Year-End Report 2021. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala.
Sa mga headlines, Presidente sang Haiti ginluthang patay. Provincial consultant sang Negros Occidental ginlutang sang sniper patay. Siyam katuig nga babayi ginhimuslan ka ginlampusan patay. Presidente Aquino nagtaliwan bangod sang balatian. Presyo sang gatong nagsaka sang makapulo ka beses. Tatlo ka mga minor de edad patay sa sunog sa syudad sang San Carlos. Apat ka magimata patay sa Tangob Massacre. Apat patay sa aksidente sa Banwa sang Hinigaran. Isa sa mga napatay, SK Kagawad. Kampanya sang syudad sa Bacolod kontra COVID-19 nagapadayon. Hidilyn Diaz nakuhang pinakauna nga bulawan nga medalya sa Olympics. Issues ang kontrobersyal nga kontrata sang Pharmaly kag DOH hibaloon. PDEA kag PNP misencounter kinausisa. Siyam patay 25 na kaluwa sa paglugdang sang fishing boat sa Carles, Iloilo. Isa ka libo patay sa nagluntad nga kudita sa Myanmar. 45 patay sa pagugpaas ng military aircraft sa Hulu-Sulu. Battle Royale sa syudad sang Bacolod, madayon gid. Bantayan ang detalye sa mga balita diri sa Ibwa, the 2021 Year-End Report. Ako si Action Wilma Sugaton. Kag ako naman si Aksyon John Diaz. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022.
Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabcon, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginagkalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino! Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang narinig na bigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo mo ba ito? Yes. Siya pa katuig. Siya mo pa rin magdinapo. Subungan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagawin. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sang husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Bantayan may resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, #1. Desisyon 2022 sa Aksyon Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang Mang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tubtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Pili ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Ini ang IBWAL, the 2021 Year-End Report sang Aksyon Radyo Bacolod. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Is underway for the foreign hit squad behind the assassination of Haiti's president. Hulyo 7, tuig 2021, ginpatay sa sulod sa iya ginistanan nga balay sa Port Au-Prince sa Pungsod, Haiti, ang presidente sa among nga pungsod. Ang biktima ginkilala kay Jovenel Moise, 53 anyos. The country of Haiti is under a state of emergency tonight after President Jovenel Moise was assassinated early this morning. He had been in office for 4 years. Ano bala ang rason sa likod sang pag-asasinar sa presidente sang Haiti? Yari ang kabugusan nga detalye. Si Moise ang yara sa sulod sang iya nga balay sang inatake sang kapin 30 ka mga armado nga kalalakinan nga gikan pa sa iban nga pungsod. Police say there are a total of 28 people involved in the attack. 3 have been killed, 17 are in custody, and now they're looking for the final 8. Base sa autopsy report sang kapulisan, si Moise ang gintero sang 12 ka beses kang nag-igo halos tanan sa iya nga ulo ilabi na sa iya nga agtang. Bangod sa kadamuon sang bala nga nagsulod sa iya nga lawas, nagwa ang mata ni Moise. I never thought that the level of hate ever existed in the country. Nagkalautod ang iya mga tulan sa kamot kag nabali man ang iya nga tuhod. Nasapuan na lamang si Moise nga nagahamyangon sa salog sang ila nga balay kag nagabulit sang dugo. Samtang gintiro man ang asawa ni Moise nga si Martin Moise apang nakaluwas kag yara na sa istabli nga kahimtangan. Yes, what did you mean by that? Yes, they are. Because no one is being arrested yet. The people that they arrested is the people that pull the trigger. They won't pull the trigger with no order. So the main character that we need is the people that paid for that and the people that gave the order. Sino ang nagtiro kay Moise? Sulo sa Haitian Police, grupo sa mga dumuluong mersenaryo ang napatay kay Moise 26 diri ang mga Colombians kag duha ang Amerikano. Base sa ginpatigayon nga investigasyon, ginbulgar sang duha ka mga Haitian Americans
nga ginkuha sila bilang interpreter sa internet. Dugang pa, ginpahayag man sang isa sa mga sospetsado nga una nakita ang isa ka arrest warrant batok sa presidente. Naibaluan man sa mga kapulisan nga ang mga naaresto nga Colombians ang mga anay soldado kalakip na ang mga lieutenant colonel. Haitian police wasting no time as the countrywide manhunt for the final suspects in the assassination. Sino naman ang nag-hire sa mga Colombian? Suno sa mga kapulisan. Hulyo 11 sa nadakpan ang ginatudlo kay suspect sa pagpatay kay Muiz. He's now pointing to this man, Haitian Dr. Christian Sanon, as a key player in the plot. Sanon lives in Miami, but he's currently behind bars in Port-au-Prince. Suno kay Police Chief Leon Char, ang Haitian national nga si Christian Emmanuel Sanon ang nag-hire sa 26 sa 28 ka mas strong hit squad pinaagi sa isa ka kompanya nga nakabase sa Miami nga ginatawag CTU. Ang CTU ang ginadumala naman sang Venezuelan national nga si Tony Intriago. Dugang pa sang pulis. Si Sanon man ang una nga persona nga ginatawgan sa telepono sa isa sa mga armado sang sila ang ginpalibutan na sa mga otoridad. Ginpahayag man ni Sanon sa kapulisan nga isa ka 63 anyos nga doktor nga nagapuyo sa Florida, USA ang nagabot sa Haiti sakay sa isa ka private jet sang Hunyo kag ginaligar may motibo nga mag-entra sa politika. Nakuha man sang mga kapulisan ang mga armas. Bala kag Drug Enforcement Administration Cup sa balay ni Sanon. Sa kabilugan, 44 ka mga personang gindakop sang Haiti Police may angot sa pagpatay kay Muiz. Paano naman nagakuha sang access ang mga suspetsado? Nakita sa video footages nga mga suspetsado ang nagsuksok sang itom nga bayo kang nagsakay sa madamo nga salakyan. Ang isa ka security guard naman ang ginpahapa sa dalan samtang nagapasunod ang mga salakyan kag nagapakilala nga magkatapo sang US Drug Enforcement Administration. Apang palaligban sa karon bangod nga ang presidente kag iya asawa gid lamang ang naiguan sa bala kag wala man sang may nasamaran sa mga gwardya sa presidente. Ini ang IBWAL, the 2021 Year-End Report sang Aksyon Radyo Bacolod. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Check naton diri ining isa kadako nga balita sinimat tiniyon mga kaaksyon ano diri sa Negros sa Ox. So para na kontakta man si former board member Mark Cri, manghod ni sa. Manghod. O manghod ni Marton. Subong konsehal sa San Carlos City, kin-confirm naman sa aton. Pero hindi pa sa magkapalawig, hambal gid kay ara man sila sa bahin sa hospital. Ara sa emergency room. Gina-contact naton si Mayor Gustillos ng San Carlos. Nag-ayos siya nga, hindi na siya makapalayag. So, confirm niya. Abril 12, 2021, pasado las 8 ang takna sanggap sang nagwa sa Emerald Arcade, Barangay Palampas, Syudad sang San Carlos ang isa ka lalaki nakasuksok sang pulo kag dilargo sang gulpi na lang nga nagkabati sang isa ka lupok ang mga security guards nga naka-duty sa palibot sang establishmento. Nakitaan na lamang nga natiruhan ang isa ka lalaki kag nagtinguha nga magbalik sa sulod sang building apang natumba kag ginbawian sang kabuhi. Amo pa ginang aton nga dapat i-prove kay under investigation pa man siya, so we'll disclose kung ano ang maging result sang aton nga investigation. Ang napatay amo si Mariano Antonio Marton Cue. Si Cue ang nagaserbi bilang consultant on hospital operations sang Kapitolyo Provincial sang Negros Occidental. At tiruhan si Sir Mariano Antonio Cue, known ni siya as Marton Cue. Basta ang initially kaganina,
may igo siya somewhere sa may dughan nga bahin sa iya lawas. Paano balagin patay si Kwe? Ano ang motibo sa likod sang krimen? Si Kwe ang masaming nga nagatiner sa iya opisina sa Emerald Arcade, barangay Palampas, syudad sa San Carlos. Bango din niya nagaserbi man bilang Vice President for Finance and Administration sang Ledesma Group of Companies. Sa inisyal nga pagpangusisa ni San Carlos City PNP Deputy Chief of Police, Lieutenant Ruby Aurita, magasakay na kuntani siya sa lakyan si Kwe sang ginlutang isang wala matumod nga kanamuon sa mga persona nga sakay sa pribado nga salakyan. Si Sir Martin Kwe, isa siya sa known personality diri sa San Carlos. Siya ang Vice President sang Emerald Corporation na siya sang nagakalain-lain nga private individual. So, and then siya man na ang patawag nato niya advisor sa provincial capital. Pila sa dughan nga tugas ang paglutang ang naangkon ni Kwe. Kagindala pa sa San Carlos City Hospital apang gindeklarar nga dead on arrival ni Dr. Jose Maria Perez. May mention sniper. Anong possibilities na? Hindi tapagid pero one of the angle nga ginalantaw naton kay wala sang may nabatian gid nga klaro nga lupok, wala naka-react daan ang iya nga mga bodyguard. Pasado las 11 ang takna sang Abril 12 sa nagabot sa crime scene ang gatapo sang Scene of the Crime Operatives o Consoko Crime Laboratory sang Negros Occidental Police Provincial Office. Ginkumpirmar man ni Aurita nga antes pa man natabo ang incident. Nagpadangat na sang reklamo si Kwe sa kapulisan matapos magkabaton sang mga pamahog sa iya kabuhi. Sa among krimen, natukiban sang kapulisan nga ang mga sospetsado nga nagpatay kay Kwe ang sakay sa isa ka salakyan kag mahimo naggamit sang mataas nga kalibre sang armas, bangod nga mahimo nagposisyon ang naglutang gikan sa malayo nga lugar. Isa ka adlaw makaligad ang krimen, nagpurma sang Special Task Group ang Negros Occidental Police Provincial Office agud tutukan ang investigasyon sang krimen. Papanaog kini sa pagtukod sang Task Force Group nga magatutok ya sa pag-imbestigar sa ning pagpatay kag paglutang patay sa kay Mariano Antonio Marton Kwe III Action Rexa. Na-recover sang Soko ang mga bullet fragments sa ginpatigayon nga autopsy examination kag ginsumiter na sa laboratorio para sa ballistic examination. Ginkakibot naman ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson ang pagkapatay ni I Kwe. think the only justice that we can give Marton and his family is to find out who the victim was, who was behind the operation, and why was necessary to take the life out of Marton. Mismo si Lacson ang nagalaom nga mahatagan sa hustisya ang pagpatay sa provincial consultant. Jacob Lacson nagalaom nga matagan hustisya ang pagpatay kay provincial consultant Marton Kwe. Si Kwe nakamunog igman nga magpapili alkalde sa Banwas ang Tubuso suno sa gobernador. Si Kwe ang ginhire ni Lacson bilang provincial consultant on hospital operations sadtong bulan sang Hulyo tuig 2019 nga may dako nga papel sa pagpabilin sa maayo nga pagtumala sa mga ospital nga ginapanagiyan sang Kapitolyo Provincial. Naibaluan nga si Kwe ang kilalaman bilang isa sa mga political mover sa unang nga distrito sang probinsya sa Negros Occidental kag nagpangalagad man bilang Chief of Staff ni anay 1st District Congressman Jules Ledesma. Abril 20 sang gindala na sa ulihing nga palahuayan si Kwe sa San Carlos City Memorial Park. Kadungan sini, nagtanyag ang lokal nga gobyerno sa San Carlos sang 100,000 ka pesos nga padya para sa makatudlo sang taglutang. Mayo 3, 2021. Nakikiramay po ang presidente sa pamilya at sa mga taga-Negros dahil alam po namin na mahal po itong si Mr. Kwe sa buong probinsya ng Negros. Sang nagmando si Presidente Rodrigo Duterte sa NBI nga magbulig sa pagpatigayon sang investigasyon
agud mahatagan kasanagan kag masulbar ang kaso nga pagpatay kay Cue. Mariing kinukundina ng Pangulo ang pagpatay kay Mr. Mariano Antonio Cue III, Consultant for Hospital Operations ng Negros Oriental at dating Chief of Staff ni Congressman Jules Ledesma. Inatasan ni Presidente ang NBI na imbestigahan ang pagpatay na ito at parusahan ng may sala at mabigyan ng katarungan ang pamilya ng biktima. Samtang Oktubre 9, 2021, sang nagpalayag ang gobyerno probinsyal sang Negros Occidental sang 500,000 pesos nga padya sa maghatag sang impormasyon agud madakpan ang suspetsado kung mga naglutang kay Cue. Tuig 2018, sang ginpasakaan sang reklamo sang pila ka mga negosyante kag residente sa syudad sang San Carlos si Cue kag iban pa nga mga personal bangod sang alegasyon nga pagsuplay sang illegal nga droga sa probinsya. Ini ang IBWAD, the 2021 Year-End Report sang Aksyon Radyo Bacolod. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Nasambit iya nga biktima. Hasta mag-alas 4 nga wala sa Japon, nagabihan na. Tapos, pag-run out nga mga alas 6, ipangita na sa hasta nga nagalasutso na nga wala pa sa Japon. Ang paglatar ko si Moto, hindi lang ngayon tawag amigo. Tugtoo, ibili ang amigo, kaya ginpatulog ka pa ka. Ginpakaon, kung gusto ka magkaon, mo pa naging mo sa bata. Nakitaan ang 9 anyos nga babae nga una gin-report nga missing sa Purok Kitahanon, Barangay Banago, Syudad sang Bacolod, Sabado sang hapon. Sa itong Nobyembre 27, 2021, ang bata ang nakitaan nga nagahapa sa isa ka bakante nga lote sa City Heights Subdivision, Barangay Takuling, Syudad sang Bacolod. Suno sa rescue team, nagaginhawa pa ang biktima sang naabtan sa mga first aid responders. Mayara sang pilas sa ulo ang biktima. Karoon ka lang nakitaan ang bata nga conscious buhit pa siya, nagaginhawa pa siya based man sa statement diri sang caretaker reaksyonan kay siya ini diri ang nagakantay sa sining nga lugar sa bakante nga lote. Una na nga ginpablatter sang pamilya sa Police Station 3 nga na missing ang biktima nga isa ka grade 2 pupil. Ang inyo mabatian ang kabugusan nga istorya sang brutal nga pagpatay kay Nene sang Barangay Banago, Syudad sang Bacolod. Suno sa pamilya, ginhagad ang biktima sang abyan sang iya amay nga magbakal sang pandesal Biyernes sang aga. Ulihi nga nakita si Nene nga naghampang sa footwalk sa Purok Kitahanon sa Barangay Banago, Syudad sang Bacolod. Apang ugto sang wala ini makapauli sa ila puluyan, agud nga magpanyaga ginpangita si Nene. Sang iya mga himata, apang wala na makabalik. Ipagpangita namon kay Nini wala na sa pagambal kag nagwa ko di sa wala gid sa basta magapon nga ano ba lang papanyagahon. Di hasta nga alas 4. Hasta mag-alas 4 nga wala sa Japon, nagabihan na. Tapos, pag-run out nga mga alas 6, ipangita na sa hasta nga nagalasutso na nga wala pa sa Japon. Tapos ipangita sa namon kung di minsa. Di, may nagpagwa ko di, nagambal si Moy nga. May nakita ko di bala dyan nga nagambal kay Nini. Kilala mo to ni, hambal ni Nini nga. Oo, umigo man to ni Papa. Di tapos ang balya nga, di mabakal tabala pandesal ni. Oo, ginagad lang siya. Nagupod masa, tapos wala na sa dayon kabalik. Kining lalaki, hindi niyo kinakita, pero di na Hindi, kis-aman lang. Pero nakita niyo na siya. Nakita ko na siya, pero hindi ko ginasa ka-family, hindi ko siya pamilyar. Sang Sabado sang hapon,
Nobyembre 27, 2021, ginreport sang patrol sang Aksyon Radyo Bacolod nga nakit-an sa bakante nga lote si Nene nga puno sang pilas sa ulo kag nabudlayan na sa pagginhawa. Kag nakita naton sa atong sining nga litrato nga amo din siya no ang itsura based man sa description sang iya sining nga himata aksyonan. Ang ginatudlo nga suspect amo si Sherwin Trava, 32 anyos, sang barangay Lagasan, siyudad sang Bago. Suno kay Bago PNP Duty Investigator, Police Staff Sergeant Armando Araw, pasado las 3 sang hapon sang Nobyembre 27 sa nagsungka si Trava sa kapulisan, kaupod ang isa ka pastor. Bali kagina, mga alas 3 ng hapon, nagkadto si Pastor Rosarita, ni siya pastor sa Sang Grace of Faith Baptist Church 3 sa may Santa Catarina Phase 3 sa Lagasan. Dalayan ni ang ban ang suspect. Sinong name ka na sa? Bali ang suspect naton si Sherwin Trava Barrera, alias B-Boy, residente sa Phase 3, Santa Catalina, Block 41, na 26, Barangay Lagasan, Bacolod City. Gilayo naman nga gin-turnover sang Bago PNP si Trava sa Bacolod City Police Station 6. Ano na nag-approach kay pastor, kaya parang sinubas ko, Nahibi ang yawa yan. Hindi man na para ang pag-survive. Alegasyon ni Trava, ang bata amo ang nagupod sa iya para kuntani na magtabo sa iya nobya sa barangay Takuling. Bakal ngayon sa liga ko, wala siya na yan mismo nagupod sa ako. Bakal kami mga pagkaon. Ginpahayag ni Trava nga naimpito ini sa nakit-an ang nobya nga nagsulod sa isa ka court sa barangay Takuling. Kag sang nagpamilit ang bata nga magpauli na, digto kag iya ini nga ginlampusan sang bato. Di kaya nadalos ako no, nga wala pa man gani confirmation kung malamang ko to ang nobya sa may Takuling court. Kaya nalakyan ng galing Action Brian, do by chance lang. Ang masubo nga balita kay si Nene nagtaliwan samtang ginabulong sa Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. So na ardagin na kumpirmar ni Police Major Leo Estupa ang hepe sa Police Station number 6 nga napatay iring siyam katuig nga bata nga babae alas 2:55 kainas nga aga. Sa interview sa Aksyon Radyo Bacolod kay Police Station 6, Commander Police Major Leo Estopa kumpirmado nga ginimuslan antes ginlampusan sa ulo sang makaapat ka beses sang suspect nga si Sherwin Trava ang siyam katuig nga bata nga babae. Kaya napatay lipay kat ay doko nami tang puyungon klase tao magamuna. Pasaka nila ang kaso kontra kay Sherwin Trava, bali mo ng suspect nga ginapatihan involvado sa kamatayon sining 9 anyos bata nga babae nga ti ang kaso nga pasaka ni siya bulubukat ni kaso nga rape with murder plus ang kaso pagid nga abduction no kay siling ni Police Lieutenant Arlene Rendon why na duda nga ti ang abduction nga elemento ara kaso nga rape with murder ang ginpasaka nga kaso sang kapulisan batok kay Trava nga karon nagapabilin na hunong sa detention cell sa Police Station 6. Amiga ko na sa bata, kag maghampalang kung may bata nga dogamay, hindi na siya maghalinda, doon siya mismo malibang. Aga muna siya. Kag palanggayan niya mangod yung mga laki. Ambal siya, huwag mong kusang ginimo, si mo nga malain. Ang pagtatara ko si mo to, hindi lang kayo tawag amigo. Tugto ko, ibig ang amigo, kag ginpatulog na pa ka. Ginpakaon, pumapanagin mo sa bata. Ini ang IBWAL, the 2021 Year-End Report sa Aksyon Radyo Bacolod. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na.
Sa lapi, 5 sentimos, piso. Kung mo tulokon magamaini nga kantidad ilabi na sa subong nga panahon. Apang kung magtipon, dako nga kantidad nga palasanon sang kada Pinoy. Mamumugon, motorista, driver kag regular nga Pinoy. Napakasarap naman maging mayaman. Takasan ng mali, katotohanan ay bayaran. Sa bansa na taring pera lang ang sinasamba, at kung sinong mas marami ay unang masasalba. Martes, ang adlaw nga ginabantayan sa tanan. May pagsakaihan sa presyo sang gatong, pilaihan ang saka sa kada litro. Sa mga mamumugon, may pagsakaihan sa plitihan. Ang ini nga konsepto ang aton ginaangot sa isyu sa kasunasod nga pagsaka sang presyo sang gatong sa ulihing nga quarter sang tuig 2021. Ang mga drivers nagasinggitan, pasakaan ng plitihan. Apang ang mga mamumugon, nagapangayo man sang tabang kag mahimo ang napula ka pesos madugangan kag hindi na masarangan. Ang mga operators nagapanawagan, ayuda sa mga drivers nga tuman nga napektuhan. Apang ang gobyerno sang una daw bungol nga wala may nabatian. Apang sang ulihin na kabati sang hilibion sa mga transport group kag nagdihon sa programa nga may tinutuyo nga maghatag ayuda. Ito talagang napakagod para sa akin. Lalo ngayon ang presyo ay nasa 46.50, 45.50 ang presyo ng diesel per liter. Agosto 3, 2021, sa nagsugod ang napulo ka sa nasod nga pagpasaka sa presyo sang gatong sa pungsod Pilipinas. Ang apat ka mga dalagko nga gasolinahan nga ang Pilipinas Shell Petroleum Corporation, Petrogas, Clean Fuel, kag Sea Oil ang nag-anunsyo nga pasakaan ang presyo sang gasolina sa gapin 1 kag 5 ka sentimos sa kada litro. Samtang 75 sentimos naman sa kada litro sang kerosene kag 80 sentimos sa kada litro sang diesel. In year 2021, I think the supply will be controlled. Yan ang unang klaro. Iko-control pa rin ng OPEC yan with the aim na ibalik sa $70 to $80 per barrel yung crude oil price. Samtang sa ikanapulo kation, nagsaka naman ang presyo sang gatong sa Nobyembre 1, 2021 sa adlaw sang kapiestahan sa mga Santos. Separado nga advisory sa anuman nga adlaw, inanunsyo sang Caldex, Flying V, Pilipinas Shell Petroleum Corporation, kag Sea Oil Philippines Incorporated nga may pagsaka na naman sa presyo sang gasolin sang peso kag 15 sentimos, 35 sentimos sa diesel kag 30 sentimos sa kerosene. Tangod sini, sa sulod na sang isa ka tuig, 20 pesos na kada litro ang ginsaka sa presyo sang gatong. Pinakamataas nga pagsaka sa maragtas sang Pilipinas. Nagapati ang mga ekonomista nga ang wala untat nga pagsaka sa presyo sang gatong ang makaapekto sa programa sang gobyerno nga makarecover sa coronavirus pandemic. Suro kay Laban Consumer President ag Anay Trade Undersecretary Vic Dimagiba ang pangkalibutanon nga pagsaka sang presyo sang gatong kag pagnubo sang balor sang Philippine peso ang may dako nga epekto sa economic recovery. Parina ng DOE yung kanilang pangako na magkamat ng isang circular para yung presyo ng produktong petrolyo naka-breakdown. Malaman natin kung ano ang talagang punot dulo at component nito, no? Iniman makaapekto sa ginahandom nga pagsaka sang gross domestic product o kung GDP sang pungsod Pilipinas. Sa piyak sang pagmahal sang presyo sang gatong, padayon sa gihapon ang pagsunod sa mga kompanya sang langis sa standard nga presyo. Sunod kay United Negros Drivers and Operator Center kon Ondok Secretary General Diego Malacad, hindi praktikal ang papasaka sang presyo sang gatong. Wala pa kami ka kuan o ilusyon gud nga totally na-enjoy na mo ina kay bakit may masaka man nga renta, may masaka man nga ibang pagid ng mga lubricant. But at least sa pag-abot sa Disyembre, basi makita natin makayumyom ng ating mga driver. Kinahanglan sa mga drivers kag operators ang ayuda gikan sa gobyerno. Ginpagkamalaot man sang grupo ni Energy Secretary Alfonso Cose, tangod nga suno sa ila, wala na sila ginhatagan og talupangod ang pagsulbar sa problema sa gatong kag nagtutok na lamang sa pamolitika.
I'm talking directly to Secretary Jose, Mr. President, na pero ang ibig kong sabihin, yung problema muna ng bansa natin na atupagin natin dahil maraming mga kababayan ang maapektuhan pagka nagkaroon especially this crisis. Samtang, sudo naman kay Finance Secretary Carlos Dominguez III, ang target nga inflation range sang pungsod yara sa 2.4% apang ini karon nabutang sa delikado tungod sa pagsaka sang presyo sang gatong. Sa record sang Department of Finance, ang average inflation sa pungsod humalit Enero tubtob di Setyembre naglabot sa 4.5%. Oktubre 24, 2021, sang nagpanawagan si Vice Presidente Leni Robredo sa suspensyon sang excise tax sa mga produkto sang langis tungod sang epekto sang oil price hike sa madamo nga sektor. Una, yung listahan, kung tama pa ba yung 10 million na tutulungan. Pangalawa, yung amount. Yung 200 pesos a day, ba tama pa? Considering na nakwenta yun bago pa nagkaroon ng inflation. Maduduman nga sang ginpermahan nga layi ni Presidente Rodrigo Duterte nga Tax Reform for Acceleration and Inclusion Constraint Law ginpasakaan ang buwis sa petroleum products sang 3 ka beses mabalin tuwing 2018 tubtob 2020. Bangod sini, nagdesisyon ang Department of Transportation nga maghatag sang subsidy sa mga drivers sa nipasahe nga salakyan. Abang ini ang ipaagi sa Land Transportation, Franchising and Regulatory Board o kon LTFRB. Nanawagan man si Delcra sa mga driver kag operators sa mga pampubliko nga transportasyon nga hindi anay maghirit sang taas sa plete bangod manabo nga tao ang naapektuhan. Marami ang walang sanang nagdudusa sa kulungan, pera ang naging daan upang agad na mahatulan mga Ini ang IBWAL, the 2021 Year-End Report sa Aksyon Radyo Bacolod. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEZ sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamog gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni
Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Action Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgon, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami na Ini ang IBWAL, the 2021 Year-End Report sa Aksyon Radyo Bacolod. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Dare to dream. Today, the dream starts to become a reality. Kayo ang boss ko. Kaya't hindi maaaring hindi ako makinig sa mga utos ninyo. Panahon ng pagkakataon, may babalik ba ang kahapon? Noy-noying, wang-wang. Kung walang kurap, walang mahirap. Matuwid na daan. Kayo ang boss ko. Sa diyon nga mabatian ang ini nga mga tinaga. Masami madumduman sa mga Pinoy ang ika-15 nga presidente sa Pilipinas nga si Benigno Simeon Cupangco Aquino III. O kung mas kilala si tawag nga Noynoy o kung Pinoy. Ako si Action Wilma Sugeton. Optinin niyo ako sa akong pagsaysay sang balita na hanungod sa pagtaliwan ni Pinoy. Baga padayon ang daang matuwid. Ini ang kabahin sa palayag sa Liberal Party kasunod sa pagtaliwan sila Chairman Emeritus nga si Anay Presidente Benigno Aquino III. Takna alas 6 media sang aga, naglanog ang balita. Ang anay amay sang pungsod Pilipinas nga nagbilin sa babakod nga ekonomiya, nagtaliwan na. It is with profound sadness that I learned of the passing of the former President Benigno S. Aquino III this morning. We thank the former President for his service to our country. Si Pinoy ang nagtaliwan sa edad nga 61 anyos. Wala sang asawa, kag nagapuyo. Nga kaupod lamang ang iya mga kabulig sa balay. Antes pa man ang pagtaliwan ni Pinoy, siya ang nagapaidalom sa dialysis station
sa makatatlo ka beses sa isa ka simana sa sulod na sang 3 ka bulan. Pilaman ka bulan ang nakaligad sang nagpaidalom si Pinoy sa operasyon sa iya korazon. Sudo kay Pinky Aquino Abiliada, nagtaliwan si Pinoy samtang nagakatulog, 6:30 ang takna sang aga. It is with profound grief that on behalf of our family, I am confirming that our brother, Benigno Noynoy S. Aquino III, died peacefully in his sleep. His death certificate pronounced his death at 6:30 a.m. due to renal disease secondary to diabetes. No words can express how broken our hearts are and how long it will take. Balatian nga renal disease secondary to diabetes ang ginkamatay ni Aquino. Ang bangkay ni Pinoy ang gilayon nga gindala sa Heritage Park sa siyudad sang Taguig agud nga ipaidalom sa cremation. Bangod sa ginasunod nga mga minimum health safety protocol kay quarantine restrictions, ang publiko ang ginhatagan lamang sa isa ka adlaw agud nga makaduaw sa haya ni Pinoy. Sino bala si Pinoy? Ang apelyado nga Aquino ang badtong nga pamilya sa mga politiko nga nangin instrumento sa pagbawi sang demokrasya sang pungsod Pilipinas gikan sa kamot sang mapiguson nga batas militar sa idalom sang rehimen ni anay Presidente Ferdinand Edrelin Marcos Sr. Ang tion sa kundiin, madamo nga mga Pilipino ang gin-report nga napatay, gin-torture, kag ginhimuslan. Si Pinoy, ang bata ni anay Senador Benigno Ninoy Aquino Jr., kag anay Presidente Corazon Cory Aquino. Ang iya amay, ginpatay sa tuig 1983. Sang ini ay nagpapanaog sa eroplano nga ginsakyan pag-abot sa Manila. Ang ama ko, ipinaglaban ang tama hanggang kamatayan. I shall dedicate the last drop of my blood to the restoration of freedom and the dismantlement of your martial law. Ang aking ina, hindi umurong sa diktador. As I came to power peacefully, so shall I keep it. Si Aquino ay nagserbi man bilang kongresista sa Tarlac sa sulod sang 3 ka termino antes gineliher bilang senador sang tuig 2007. Tuig 2010, sang nagpapili si Aquino bilang presidente sa idalom sang Liberal Party. Ako, Si Benigno Aquino III, mataimtim kong pinanunumpaan, natutuparin ko ng buong katapatan, at sigasig ang aking mga tungkulin, bilang Pangulo ng Pilipinas. Ang administrasyon ni Aquino ang ginkilala bilang kampyon sa ekonomiya kag pagkampanya kontra korupsyon. Sa idalom sa iya liderato, ginkilala man ang pungsod Pilipinas bilang pungsod nga may pinakamadasig nga pagsanyog ang ekonomiya. Ang ekonomiya sa idalom sang iya administrasyon ang nagsaka 6.2%. Mawala ka muli. Di na ko papayag na muling mabawi ating kalayaan. Hulyo 26, tuig 2021, sang gindala sa iya katapusan nga palahuwayan si Aquino. Ang urn ni Pinoy ang ginlubong sa tupad sang pantyon sa iya ginikanan sa Manila Memorial Park. Si Pinoy ay napalibutan man sa akusasyon bangod sa nagluntad nga Mamasapano Massacre kag paglaslas sang Bagyo Yolanda. Ini si Aksyon
Wilma Subeto. Ini ang IBWAL, the 2021 Year-End Report sang Aksyon Radyo Bacolod. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Patay ang 3 ka mga bata samtang pilason man ang lola sa mga biktima sa sunog nga natabo sa Sitio Troso, Barangay Bulwangan, Syudad sang San Carlos. Now, 3 diri konfirmado ka mga jóvenes o mga kabataan ang napatay, isa ka lalaki, 2 ka babayi. Aduna siya'y gibiling nga kandila o usa ka king suga. Tapos ang inahan bali ligwa nagpalod bali ang nahabilin ang 3 lang kabilog nga mga bata. Uy. Tapos nakatulog na, siguro nasabiklan sa ilang TL. So dito nagsugod ang sunog. Ang mga biktima amo ang mag-utod nga Early John Sombise, 7 ka tuig ang edad, kag Cheska, 3 ka tuig. Napatay man ang pakaisa sini nga si Rose Jane Sombise, 9 ka tuig, samtang napilasa naman ang lola sa mga ini nga si Rosalia Sombise. Palod, bali ang nahabilin ang 3 lang kabilog nga mga bata. Uy. Tapos nakatulog na, siguro nasabiklan sa ilang TL. So dito nagsugod ang sunog. So bali na sipahan sa TL nila aning kandila or diha sir tingke. Oh. Mao gina siyang plasada sir. Oh, ang mga bata wala nang nakadwa sir, no? Bali sir, nakabatyag lang ang mga bata nga kuan nga aduna na sunog, siguro sa kainit na. Mao to siyang pagka wala, mao to namangon. Bangon. Ang 2 ka bata bali naningkamot nga makagawas na puro man nakalak ang ilahang purtahan sa bintana. Nilakan man sa inahan kay naamon po'y inahan na si Miriam Sombise, kini si Rosalia, bali gasalimuang ng utok sir ba. Sa interview sa Aksyon Radyo sa tiyo sa mga biktima nga si Romeo Catalan, nag-umpisa ang kalayo sa puluyan sa iya pakaisa nga si Mary Ann Sombise, kag naglapta sa mga kaingod sini nga balay. Nagapati si Catalan nga kandila kag kingke ang gintunaan sang kalayo. While ang sunog aksyon na art nag-umpisa sa balay ni Mary Ann Sombese kag ni Rosalia Sombese aksyon na art inibase sa pagpangusisa sa mga katapo sa Bureau of Fire Protection. Sa kabilugan, nagdangat sa 14 ka mga balay ang nasunog kag karon temporaryo nga nagatiner sa Troso Elementary School bilang evacuation center. Bali ang 2 ni mag-utod, nag-isa pakaisan la. Pakaisan nila action art. Balay ko na sir. Tapos yun, balay naman sa nasunogan. Napatayan. Napatayan. Oo. Din sa gitong iban ng mga balay. Diyan sir, na tapos na dire man na magsaman to. Oo. Yung mga balay action art nga ginatudo niya, mga like materials. Okay. Ang ibang diri action art, ang half niya simento. Ginabulubanta 100,000 ka pesos nga balor sang pagkabutang ang nanginhalit sang sunog. Unattended lighted candle ang ginalantaw nga ginhalinan sang kalayo. Sa karon, 14 ka pamilya ang nagatiner sa Troso Elementary School bilang evacuation center. Agosto 31 tuig 2021. Naglabot sa fourth alarm ang nagluntad nga sunog sa Parola, Barangay 6, Syudad sang San Carlos. Las 11:01 sang aga kag na fire out las 12:53 sang hapon. Setyembre 2.
Personal nga gininspeksyon ni Mayor Renato Gustillo ang sitwasyon sa Barangay 6 Evacuation Center kag Regional Evacuation Center sa Barangay 2 sa syudad sang San Carlos, Negros Occidental nga ginatiniran sa mga pamilya nga naapektuhan sang sunog nagligad nga Agosto 31. Ini ang IBWAL, the 2021 Year-End Report sa Aksyon Radyo Bacolod. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Nagluntad mga kaaksyon ang transaksyon kay may ara sang Ang ining transaksyon. pagbinaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ning ang misencounter gini. Apat ka mga persona na patay sa nagluntad nga shootout sa tunga sang Philippine Drug Enforcement Agency kag Philippine National Police adtong Pebrero 24, 2021 sa siyudad San Quezon. Meron kasi iba-ibang layer ng mga operation. Kaya nagkataon lang na hindi pa nakukonsummate yung isa na mag-start pa lang. Ang ginhalinan sang shootout, failure to coordinate o kon wala sa nagkaigo nga koordinasyon sa pagtibang nga bahin sa ginpatigayon nga anti-illegal drug operation. Yari, ang timeline sang mga hitabo sa nagluntad nga misencounter. Enero 15, dindakop sang Quezon City Police District Special Operating Unit si Junaire Mamadyo Dicine sa payatas pinaagi sa pagserbe sang manyamento de aristo naging papanaog ni Quezon City Regional Trial Court Branch 228 bangod sang kaso kapag lapas sa layi nga nagadumili sa pagbaligya sang illegal nga druga. Sa inisyal nga impormasyon sa National Bureau of Investigation, si Mamadyo isa ka informant sang Philippine National Police kag isa man ka drug dealer. Enero 16, tubtob Pebrero 22. Detinado sa detention center sa Quezon City Police District si Mamadyo. Nag-serving handler si Mamadyo ang pulis nga si Christopher Alvarez. Si Alvarez man ang nagakapyot sang telepono ni Mamadyo ka nagabantay kung may mga tawag gikan sa mga pribado nga persona nga makaangot sa posible anti-drug operations. Ginhulam ni Mamadyo ang telepono ka nagtawag sa isa ka persona nga ginkilala kay alias Red. Nagbakal si Mamadyo kay Red sa gapin 500 gramos nga tiyabo kag ini ang gindulong sa lugar nga ila ginistoryahan. Nagingyo si Red sang bayad ni Mamadyo sa utang sini nga nagabalor 61,000. Sinasabi rito, kalimutan na natin yung nakaraan, pabawiin mo ko. Meron akong cash na 480k. So ito yung message ng aming confidential informant, sir. And then ang reply, sir, is ang sabi ko sa iyo, di ba, oo. Apang nagpamalibad si Mamadyo bangod sa ginaligar hindi maayo nga kalidad sang shabu. Nagpahayag man si Mamadyo nga iuli ang shabu. Phone conversation, sir. This time, gumamit ng ibang number, sir, si James Tan, sir. Kung mapapansin po ninyo. Sinasabi rito, add kita, Jo, mamaya, ha. Charge ko lang ang touchscreen. Jo, tignan mo, may pinasa ako na naman yung paninda ng Chinese na kinuha ko ngayon na bagong gawa, Jo. So, morning, Jo, hindi ko nasasagot kagabi tawag mo, tulog na ako ng maaga. So, this time, sir, sinasabi ni James Tan na magkaroon sila ng
Facebook chat. At yun nga po sir, si James Tan, ginagamit niya po yung Facebook sir na Yamashita Arigato. And pinapakita po dyan yung allegedly, yan daw yung mga shabu na galing dun sa Chinese National na binibenta ni James Tan. Kung makikita niyo yung may yellow na borderline sir, yan naman, sinend naman ng CI namin yung aming pera sir, yung show money. Pebrero 23, nagpatigayon sang police operation ang mga kapulisan sa Baclaran, siyudad sang Parañaque, bato kay Omar Casan, nga isa man ka drug dealer. February 23 sir, prior to Baclaran operation. Kaya po Baclaran operation sir, yan po yung unang sinet na location ng drug deal sir nung aming katransaksyon. Si Casan ang gintransaksyon ni Mama Jo. Samtang isa ka lalaki lamang ang ginkilala kay Mark ang nagtiglawas kay Casan bangod nga siya man ang ginkontak ni Mama Jo. Okay, so this time tinatanong ng CI natin kung nasa na yung tao ni James Tan. And sinabi niya na rin na Mark informed the CI that he's already at LRT Baclaran. So tumawag na sir si Mark, nandun na raw siya sa Baclaran, nandun siya sa LRT station. Apang wala nagdayon si Mark bangod na sospitsuhan sini nga pulis ang naga-transaksyon sa iya. Matapos sini, nagpadala sang coordination nga sulat ang kapulisan sa head office sang PNP kag nagsiling nga sila magapatigayon sang panibako nga operasyon sa Litex sa siyudad sang Quezon. Additional pre-op that we have submitted dated February 23-35 sir. Makikita natin, tinatakan po ito ng PDEA Regional Office NCR. Pebrero 24, natala na magpatigayon sa operasyon ang PDEA bato kay alias Manisan sa Quiapo, Manila. Wala madayon ang operasyon, mangod namutikan ni Manisan na isa ka bypass operation ang ginapatigayon. Samtang pabalik na sa ila opisina ang mga ahente sang PDEA, si Otong Matalnas, isa ka informant sang PDEA, ang may isa sila nga operasyon sa Litex, Quezon City. Ilayo naman nga ginaprubahan sang PDEA ang padali nga anti-illegal drugs operation na wala makaibalo nga magapatigayon man sang operasyon ang kapulisan sa amo nga lugar. Nag-overhead ang salakyan sang PDEA kag napilitan nga magpundo sa gwa sang isa ka food chain sa Commonwealth siyudad sang Quezon. Pasado lasay sang gabi, nabatian ang linupok sa gwa sang mall. Sulo sa kapulisan, nagbayluhanay sang lutang ang mga otoridad sa pila ka minutos matapos ang transaksyon. Naguntat lamang ang linupok sang nagtawag si PDEA General Wilkins Villanueva kay Metro Manila Police District Director Police Brigadier General Vicente Danao nga ang ila ka-enkwentro katapo sang PDEA. Very unfortunate na nagkaroon ng misencounter both sides. Actually, it is illegitimate anti-illegal drugs operation. Okay? So kung sino yung nag-bypass, kung sino yung kabypass, yun pa ang imbestigahan natin. Hintawgan naman ni Danao si QCPD Chief Police Brigadier General Danilo Marcirin kag nagpahibalo nga ang kaengkwentro sang QCPD amo ang mga ahente sang PDEA. Sang uli hinaybalan nga ang PNP nagalaom nga si Untong nga amo naman ang informant sang PDEA ang magabaligya sang droga sa kapulisan. Samtang ang PDEA naman ang nagalaom nga si Mama Jo nga informant sang PNP ang magauli sang droga nga nakuha kay Red. Sa amin, according to report, is nina galing sa RD Insertio is dalawa ang namatay sa amin. To Kia, isa ang wounded. Diba? For PDEA, namatay ang isang ahente, namatay din ang aming informant. 3 ahente ang kahapon, 2 ahente ang critically wounded. Subalit stable na sila as of now, yung 3. And they are now in hospital. At there are some Pebrero 25, ginpahayag sang National Capital Region Police Office nga ang natabo sang Pebrero 25 isa kasahi sang silbas kung sa diin ang mga law enforcer ang nagaserbe nga drug dealer agod madakpan ang drug dealer.
Huwag na tayo magsalita ng walang ebidensya. Kasi hearsay lang yan. Magsalita ka kung may makikita kang ebidensya na CCTV ang patunay. Maghanap, magpalabas sila ng CCTV na nagbentahan ang PIDEA at ang pulis. Gre-resign ako right now. Magpalabas kayo ng ebidensya na CCTV na nagbenta ang PIDEA at kayo ang bumili. Ginkumpirmano sang PNP kag PDEA nga may 4 nga napatay. Mayo 14, ang PNP kag PDEA ang liwat naman nag-inkwentuhanay sa isa ka buy-bust operation sa Quezon City Mall bangod sa ginegar miscommunication. And actually, there was coordination made by the PNP as well as the PIDEA coordinating with the concerned police station, but there was a miscommunication. Apang napunggan ang pagbayluhan ay isang lutang matapos gilayon nakilalaan sa magtibang nga bahin nga lunsay sila mga empleyado sang gobyerno. Nagsapol ang sadtuan ay bago nagpungko nga PNP Chief General Guillermo Ilizar kag PIDEA Director General Villanueva agod mahibalan ang rason sang masami miscommunication sang duwa ka ahensya. Between the PNP and the PIDEA. Kasama ang PIDEA, ito ang tututukan natin ngayon para maiwasan na maulit pa ito. Mayo 17, ginanunsyo sang PNP nga may gindihon nga unified guidelines kag protocols ang kapulisan kag PIDEA sa pagpatigayon sang anti-illegal drug operations. Mayo 24, nagpatigayon sang Senate Committee hearing may angot sa misencounter. Sa hearing, ginbasol sang PIDEA ang PNP bangod sang mga kapaslawan sini. Right now, hindi pwedeng mag-away ang polis at PIDEA dahil sa sitwasyon ngayon. Right now, because of sa mga namatay, ngayon dapat mas lalong humigpit ang relasyon ng polis at ng PIDEA. Dahil hindi natin alam, baka yung sindikato pinanunood lang tayo at pinag-aaway lang tayo pareho. At hindi namin yan pwedeng payagan. My God, I hate drugs. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs ng programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni
Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Action Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgon, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakaripatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang narinig na dito. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo pa ba ito? Diyos, sa pakatuig. Sabo pa rin magdinapo, subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagawin. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sang husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Bantayan may resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, #1. Desisyon 2022 sa Aksyon Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Suwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan
karon nga panahon sang tigpululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanon nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto. Ini ang IBWAL, the 2021 Year-End Report sa Aksyon Radyo Bacolod. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, palakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Leader! Wait! Medic! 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 Sniper! Sniper! Barangay Tabo, Banwasang Ilog, ang lugar kung sa di nagluntad ang engkwentro sa tunga sang mga rebelding grupo kag kapulisan. Amuning area mga ka-aksyon nga kung magdiretso kita dito, di ang patron ali kita diri mismo sa area gyapon sa sitio Batik-Batik. Ang Barangay Tabo ang nahamtang masobra 7 ka kilometros ang kalayoon gikan sa proper sang Banwasang Ilog. Barangay nga nahamtang sa labukid nga bahin sa sur nga probinsya sang Negros Occidental. Ang lugar nga ginasiling ginahukmungan sa mga rebelde nga mga armadong grupo nga padayon nagapakikbato sang ila advokasya, programa kag nagaduso sang panibago nga komunidad kag panggobyerno. May mga actually series of information kasi yan, tapos kahapon yung latest. Ako si Rex Cantong, kagyari ang balita na nagluntad sa engkwentro sa Banwasang Ilog. May nga po sir. SB. Kasi agal, pati on dito sa amon sa barangay, mga 7 na may nangalok panay na dire. So nagtawag ko dire sa kayang konsehal ko taga dire sa Purok Balik-Balik. Okay. Nagtawag ko siya ako nanong natabo da. Nabasi ka mo balon nila ka mo nagsukit nga mo na sir. Pero most likely hindi sa inyo nagaling, di ba? Wala gid sir eh. Oo. Patay ang 4 ka mga ginakabig miyembro sang New People's Army
o NPA Southwest Front samtang pilason ang duha pa ka iban nga sa inkwentro nga nagluntad sa sitio Balik-Balik, Barangay Bato, Banwa sang Ilog. Ang mga napatay ginkilala kanday ka Nike o kon ka Arnie Christopher Vargas o kon kilala sa tawag nga Hans kag ka Alvin, ka George kag Joel Fondador alias ka Timot o kon ka Cabal. Suno kay Police Lieutenant Colonel Ryan Mangundo, Commander sang Special Action Force 6, pilason ang ginakabig leader o kon Commander sang Southwest Front nga si Nelda Bertolano. Ginabulong man sa ospital si alias Christian nga miyembro sang NPA. Dugang pa ni Mangundo, may isa pa ka lalaki nga dadakpan sang kapulisan nga yara sa encounter site sa nagluntad ang pagbailuhan ay isang lutang. Actually, ang sabi ko lang sa amin is may mga activity na pero na particular ni Bato sa amin namin talaga sulit-sulit yung information natin. Ang alam daw namin is may mga suspected na armadong grupo na nandyan sa particular na lugar niyan. So kami nag-expect lang natin ang PNP. At tuloy na, nung kanina alas 7 ng umaga ay nagkasalpo pa yung grupo at we are at advantage point. Kaya po tayo paano hindi tayo nalakpan kung na-injured yung ating program. 14 ka mga individual ang ginimbitahan sang kapulisan para sa pagpangusisa may angot sa amo nga inkwentro. May ngapon sir, mayong ngapon man siya nagpamati sa Action Radio. Ginkakibot naman ni Sangguniang Bayan member Leo Trimosa nga may nagluntad nga inkwentro sa sitio Balik-Balik, Barangay Tabo, Banwa sang Ilog. Mga 6:45 na may ngalok panay na dire. So nagtawag ko dire sa kayang konsehal ko taga dire sa Purok Balik-Balik. Okay. Nagtawag ko si ako nanong natabo da. Ti dokibot pa lang siya sa counter. Ti amo to, siling ko sila ang mga pumuloyo ta may may damage or wala o nasa labat. Ti advice sila wala man kuno. Ti sigo salamat wala sa pumuloyo na umil. Okay. So after sina SB may nag-evacuate gid man di ba? Iba nga taga didto lapit naghalin anay temporarily. Oh, may arag man ta siya nag-evacuate ang dira sa sulod nga natabuan sa lapit sing area. May nag-evacuate ti mga pumuloyo diri sa Barangay Prater. Pero ining lugar yung SB for pila na katuig wala gid sa Gambo may encounter nga kaanay sini no. Wala gid sir kay since 1987 pag-abot rin sa una sang batalyon sa 7th IB naglinong na ni nga lugar. Okay. Di nakibot man lang gani kabi ka may natabo naman may mga may kabalo na sa inyong information do kalawig ko no kaina sang pinailohanay. More or less siguro mga 35 to sobra 35 minutes ang exchange of fire. Okay. SB, kung ikaw ano yung mga lawyer ipalabot sa pumuloy diri, in kaso po kaso may magluntad o may mga sightings diri kaanay sa niya wala man natong may mga galabay diri no. Ate advice lang sa aton pumuloyo da kung ano mga may mga kamalamalahan nga makita. Ate maangot sila sa atong barangay para Tinguaon man sang konsyal nga mapalabot sa lokal nga panguluhan sang Banwa sang Ilog ang kahangawa kag hingyo nga seguridad sang mga pumuluyo nga nagaistar malapit sa encounter site. Nagakabalakang mga residente sang sitio Balik-Balik, Barangay Tabo, Banwa sang Ilog matapos ang madugoon nga enkwentro nga nagluntad sa ila lugar sa tunga sang mga kapulisan kag rebelding grupo. Wala gid ko bala sa ideya kay halin sa una ya sir do katawhay naman na diya sir sa amon nga lugar mo ang gulpi lang bala nga nag-amo sa to sir siguro kasi diyan naglaagi lang sila or ano nga nagparuway or ano. So basta wala na din sila yes sir. Suno kay Kagawad Anali Guanzon nagahingyo ang mga residente sang seguridad gikan sa mga kapulisan agod nga mahilway na sa mga rebelde ang ila lugar. Dugang pa ni Guanzon, nagakahangawa man ang mga residente bangod mahimo sila nga balikan kag balusan sang mga rebelde. At siyempre sir kay nang amon di kami gusto sir gamo nga magluntad ang gabo di sa amon sitio yes sir mo. Iti ka baluman ka nga kung may amon sina di amon yung sitwasyon kagamo ti terpina ya kabudlay di sa amon sir. Sigado ko daan sa sitwasyon.
pandemic kadaan tubong si amo na bala sir nga galikaw gid kaniya sa mga sitwasyon na amo sini. Halin niya sang una sir, amo pa na diyan natabo nga may amo na nga sitwasyon mo natabo. Nag-unog ibot gid niya sir. Nagalaom ang National Democratic Front o NDF Negros nga ihatag sa mga miyembro sang NPA o New People's Army nga nagkaladakpan pilason kag napatay sa engkwentro sa Banwa sang Ilog. Ang tanan nga kinamatarong base sa Comprehensive Agreement on Respect of Human Rights and International Law. Suno kay Kabayani Obrero, spokesperson sang NDF Negros, nagakahangawa ang ilang nga hanay sa kahilwayan kag seguridad sang mga pilason kag dadakpan nga rebelde. Ginapanawagan man sang NDF sa Ilog Municipal Police Station nga hilwayon ang tanan nga mga residente nga ginaligar gindakop matapos ang nagluntad nga engkwentro sa sitio Balik-Balik, Barangay Tabo, Banwa sang Ilog. Actually, wala kami in-invite, kundi yun yung mga nahuli or naabutan din natin doon sa encounter site. So, ang mga galing is for verification na lang muna sila. No? We invited them na may mga warrant sila kasi nandun sila mismo. At makuha rin kung ano yung knowledge nila or baka pwede ka sila magbigay ng statement doon sa mga nahuli ko natin na tatlo. Mga ilan po Aminado si Philippine National Police Special Action Force o SAP-6 nga ang yabe sang madinag-on nga taktika kontra sa mga rebelde nga grupo amo ang kooperasyon sang publiko. Suno kay Police Lieutenant Colonel Ryan Mangundo, Commander sang Special Action Force 6. Bangod sa mga informasyon gikan sa publiko, nakahimo sang nagakaigo nga tikang ang kapulisan agud nga mapunggan ang pagpanghalit sa mga rebelde. Aminado si Mangundo nga hindi nangin mahapos ang ilang nga opensiba bangod nga sa ilang informasyon nga nabaton 40 ka mga rebelde nga miyembro sang Southwest Front ang yara sa lugar. Leader! Wait! Medic! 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 Sniper! Sniper! Madumduman nga antes pang amo nga engkwentro, may nagluntad man nga pagbinalusay sang luthang sa Barangay Kapitan Ramon, siyudad sang Silay, sa Agosto 20, tuig 2021 kung sa diin duha ka mga rebelde ang napatay. Sa mga NPA for the Communist Party of the Philippines, although you did not declare any cessation of hostilities, I would like to invite everybody, leave your arms where they are ngayon. Ini ang IBWAL, the 2021 Year-End Report sa Aksyon Radyo Bacolod. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Launang takna sang kagahon, nag-scanning ang masakay sang fishing vessel St. Peter the Fisherman 2 sa baybayon nga sakop sang Carles, Iloilo. Pre-running kami, tapos nag-baskog ang hangin, gagang balod, tapos may lakot nga ulan. Sa wala ginalauman nga trahedya, siyam ang patay, samtang 25 naman ang nakaluwas. So, ang report action ba, ining may katalan sa nalunod ba na-capsize nga isa ka isa ini kasakay padagat ang FB St. Peter Fisherman 2. Naglugdang isa ka fishing boat sa baybayon sa tunga-tunga sang Sikogon Island kag Carles probinsya sang Iloilo.
Suno kay Cadiz Coast Guard Commander Chief Petty Officer William Dolorfino, nagpakiangot sa ila talatapan ng tag-iya sang TriStar kag nagpahibalo nga may isa ka maritime incident nga nagluntad sa among nga lugar. Nagpatigayon sang maritime operation ng Coast Guard Cadiz agas sang Setyembre 24 kag in-verify ang report apang nahibaluan nga ang baybayon kung sa diin nagluntad ang insidente sakop na sa probinsya sang Iloilo. Amo mo na sir ang inform sa mga tag-iya sir. May na accidental nga na lugdang iya nga kakir. Setyembre 24, 2021, las 4 sang hapon. Nagresulta sa siyam ang missing kag 25 na rescue matapos naglugdang ang fishing vessel St. Peter the Fisherman 2. Ang mga nakasakay sini 31 tanan ka mga crew. Sa interview ni Action Radio Cadiz correspondent Roger Gutib kay Philippine Coast Guard Negros Occidental Head Captain Lodovico Librilla Jr., ang siyam ka missing ang ginalakipan sang boat captain nga si Frankie Chavez sang Banwas sang Tuboso, Norberto Parlotso sang Bantayan Island, Cebu, Renante Forzuelo kag Victor Calvo ang siyudad sang Cadiz, Hermenio Ronamos ang Estancia, Manuel Auditor, Romel Ingles ang Cadiz City, Juliet Salvos ang Don Salvador Benedicto kag Julian Dungog sang siyudad sang Cadiz. Ang mga katapos sa Philippine Coast Guard nagamit na sila nga mga equipment sa pandagat agod nga responderan ini. Actually natabo sunod sa report mga alaunan takna sa nga kagahon no kaina ang ininga insidente sa diin ang report sa bahin in action by sa tunga-tunga sa Sikogon Island kag Carles, Iloilo. Sa pagpangusisa sa Philippine Coast Guard sa isa ka survivor, ginpahayag ni Pablito Desamparado nga nagapangisda sila sa lugar apang tungod mabaskog nga hangin kag dalagko nga balod, naglugdang ang ila sakayan. Nag-post nga mag-listing ang ila barko into port site bali sa wala kag sa dinli na lunod din so amo nang iya revelasyon kagina tapos ang iya pang ambal sa aton nga may ara sila mga crew including the captain dito sa on board sa fishing boat nga na lunod. So sir, may mga survivor ka mga missing sir? So far, may arata nakasurvive sa out of the 31 officers and crews ang FD St. Peter Fisherman the 2. Bali 22 sini sa ila nakasurvive. Bali siya ang missing. Karon sir, wala pa kita sa mga recovered body sa mga missing sir? So far, sa karon wala pa man ta recovered body sa mga missing. Pero hopefully, kita laom mangyapon nga ang siyam nga to makasurvive sila. And then ang aton barko, ara na proceeding ng aton barko ang SARB, ang BRP Nueva Vizcaya, SARB 3502, kung sa din ang area ang ginatag sang nakasurvive nga fisherman. Ako din sila nagluto. Sa bulig sang sister company sang Sunken FB nga FB Old Man and the Sea, na rescue ang 25 ka persona kagyara na sa maayo nga kondisyon. Suno naman kay Jessie Arena, 26 anyos, isa sa mga crew sang barko, naga-pre-running kag scanning pa lamang sila sa amo nga inoras sang gulpi nga nagbaskog ang huyop sang hangin kan nagdalag ko ang balod rason kung nga nagtakilid ang barko. Jessie Arena, 26, isa ko ka piskador gali sa bangka nga ginakong ginasakyan. Antes to, ano natabo nung gaano ka mo? Pre-running kami, tapos nagabaskog ang hangin kagang balod, tapos may lakot nga ulan, amutong natakilid kami, wala nakabalik ang amon motor kay natampa na sang balod. Okay. Baskog ang ang hangin, kag may upod nga ulan. Pero gaano ka mo to sa mga lugar? Managat? Nagkuha kami, nag-scanning pa kami, naglaga na, mangita pa kami isda. Okay. Tapos madlaga na kami tani sa among light boat para maariyahan na kami. Kaya mo itong natabo nga nagulpi lang pugada, ng basko ng hangin, may mga balod, ng madlag ko.
amutong nagtakilid kami. Bali nag-ano bangka, nagkulog, gulpe, or nagamat-amat? Nagamamat lang sa takilid, tapos naggulpi na tayong kulog. Ang bangka no? 24. Puro kamo taga ng taga dere? Hindi, ang iban may taga Escalante, may San Carlos, Sagay, kag sa Silay. Pero paano kamo naka-survive ya? Wala kamo na ano? Muto nga base, bugtaw pa kami. Kag nabatyagan ginamo ng takilid sang motor. Kag muto nga nagdali-dali kami dahil guwa. Kag naglantaw sa amon ang sitwasyon. Takilid na gayud ang una namon ang paglumpat namon. Pero hindi man nga golpeada lang. Hindi man nga golpeada, matamat man lang sa takilid pero bali mga segundo antes pa nagkulob ang motor ng ginasakyan namon. Abot sino wala pa mo karga? Wala pa. May karga na kami nga mga isda. Okay, pero hindi damo, hindi pa damo. Hindi man gidamo Pero amo na nga ugada nang dra ang area pero may makamudaga kadto. Oo, pero may gidra man gidamo panagatan. Mga ano oras na ganino? Mga alas 11. Aga gabi. Mga launa gali to. Sang kagahon. Wala man kamo may nabungguan or may Why man, hangin lang ito ka ang pugada lang itong nakakuan sa amon kag ang kuan amulan to, umulan nga baskog sang hangin. Setyembre 25, santo sa report, gilayon nga gin-deploy sa Philippine Coast Guard Western Visayas ang DRP Nueva Vizcaya o kon SARV 3502 kay PCG Man B4 vessel nga MCS 3010 agud nga magpatigayon sa search and rescue operations matapos ang insidente. Nagpadayon man ang search and rescue operation sa makatapos ang Philippine Coast Guard para sa siyam ka mga mangingisda sa fishing vessel St. Peter the Fisherman 2. Sulo kay Captain Johnson Benjamin, isa ka PCG chopper gikan sa Coast Guard National Headquarters ang nagabulig sa ila sa pagpangita. Setyembre 26, na-recover na ang 5 ka nagikan sa siyam ka mga crew nga na-missing matapos maglugdang ang fishing vessel. Setyembre 29, 2021, ginuntat na sa Philippine Coast Guard ang search and retrieval operation para sa duha pa ka mga missing fishermen upod sa naglugdang nga FV St. Peter the Fisherman 2. Suro kay Coast Guard Western Visayas spokesperson Commander Edison Diaz sa pagpakigsapol sa mga opisyal sa PCG kag LGU sa syudad sa Cadiz na isugtan nga untaton na ang diving operation bangod yara na sa zero visibility ang sulod sang barko kanagalapta na ang mga debris sang mga gamit pangisda. Dugang pa ni Diaz na budlayan na ang mga divers nga ipagwa ang bangkay ni Julian Dungog bangon nagakaagnas ka nagahabok ng lawas sini nga yara sa gamay compartment sang barko. Hugot naman yung ginabantayan sa PCG ang lugar sa insidente para sa ilang marine casualty investigation kag sa posibilidad sang oil spill. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgone, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring naligo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo pa man to? Yes. Sa pakatuig. Kamo pa rin magdinapo. Subungan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagawin. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang maginalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan ang resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, #1. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio.
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Wala Kaya tinagaman-apat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basiwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pag-saka sa sining tubig sa subong. Hulyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, natabunan sang face mask ang matamis nga yuhom sa mga pumuluyo sa syudad sa Bacolod sang naglambot kay nag-igo ang COVID-19 sa City of Smiles. Ang Bacolod ng isa ka highly urbanized city kag may mas sobra 600,000 ka populasyon, ang isa sa mga lugar sa Pilipinas nga wala nakaluwas sa kahalitan sang pandemya. Wala pa nakasulod ang COVID-19 sa Bacolod. Enero 2020 sang temprano pa nga nagporma si Mayor Bing Leonadia sang Bacolod Interagency Task Force o kon local IATF kagin designar si Vice Mayor Alcide Familiaran bilang chairperson. Pumuluyo nga naga-spread ng fake news, hindi na laog-lahog nga crime. So dapat untatan na. And especially sa social media, hindi na pag-share. Kung natin get the exact facts. Marso 20, 2020, sang nabulabog ang bugos nga syudad, sang na-record ang pinakaunang kaso sang COVID-19 sa Western Visayas. One of our PUI in Bacolod has been tested positive, and at the same time, according to her, the patient is stable, recovering, and is in complete isolation in a hospital in Bacolod. Nga na-detect sa Bacolod City, isa ka 56 anyos nga lalaki nga may travel history sa London. Pagkaligad sang pulo kadlaw. Nagabot siya siyang Feb 27, may sign siya of may sore throat siya, fever, Singapore. Sang March 6, ara siya subong na-confine sa hospital. May sign siya, symptoms sang March 6. Marso 30, 2020, din patuman ang pinakaunang enhanced community quarantine o ECQ sa Bacolod kag naglawig tubtob Mayo 14, 2020. Kakomit na ko kay Governor, kay Vice, kay Kong Albi, nga makooperar kami. And besides, kung tanawon gid, na-anticipate na nga namon naman inimo. Kaya wala labot sang hagna sang probinsya, ang kaimtangan naton diya sa Bacolod may isa na taka-positive. Sa pagpatuman sang ECQ, madamo sang palangabuyan ang naapektuhan, madamo sang establishmento ang nagsira, madamo ang nawad-an sang trabaho, lakip man ang suspensyon sang pampubliko nga transportasyon. Ginpatuman man ang home quarantine pass para ma-regulate ang hulag sang tawo. Nag-establishar sang border check-up points, pagpatuman sang curfew, liquor ban, Sunday lockdown, kag regular nga disinfection sa 3 kadalagong merkado sa kada weekend. Sa pagpatuman sang strikto nga quarantine measure, naghatag ang syudad sang food packs sa mga pigado nga pamilya kag lubos nga naapektuhan nga mga sektor. May ara ining mga natawag nga 4-piece bala. Now, kung tanaw namon, ang batunon sang isa ka beneficiary sang 4-piece, daw mas dako pa sa inughatag namon. Although, on the other hand, wala pa na siguro kung saan umabot ang ilang balatunon. We are willing nga mintras tanto gahulat sila, mahatag kami ayuda sa ila. Sa pag-umpisa sang 2021,
Liwat nga naalarma ang syudad matapos nga na-detect ang 41 positive cases sa BPO company nga Transcom sa Barangay Tangub, kag natukiban nga wala nagapatuman sang backtrack ordinance. Ginpadagdagana sang closure order, Action Art ang aton nga business permit and licensing office together with our city legal. Actually nakakadto na to sila no nag-monitoring, nagbalik sila sang hapon para i-serve ang closure order. Humalin Enero to 2021 tubtob Hunyo to 2021 napabilin sang syudad ang modified GCQ status. Pero Marso tuig 2021, sang naobserbaran ni Mayor Binglo Dadia nga apisar nga manubo ang quarantine status, madamo sa mga tao ang nagagawa, ilabi na sa grounds ng Bacolod Government Center, nga sa ulihi, iya temporaryo nga gindinian ang paglagaw sa lugar. In the meantime, ibitar kita anay sa pagtililipon. Hindi kita anay magsalig. Kung pwede lang anay, concentrate lang kita sa aton pamilya. Let us create our own family bubble. Hindi na ta mag-social mixing, mag-upod kita sa mga tao nga wala ta kabalo kundi inagalin. Mga tao nga wala ta kapiho kung ano inang ilang kahimtangan. Ginkalipay sang EOC kag sa mga opisyal ang pag-abot sang COVID-19 vaccine sa Bacolod. Marso 5 tuig 2021 sang una nga nagbaton ang 5 ka mga doktor sang Sinovac COVID-19 vaccine. Kag ini ang pinakauna nga COVID-19 vaccination na ginhimo sa Western Visayas. Ang gintiganahan pala siya sa DOH is ang CL kag ang RNC. Where hindi nagamit, i-substitute na sa ibang nato ng healthcare workers sa ibang hospital sa nato na CL. Kami at discuss po nga napatigayon ni survey naman diwat ang ibang hospitals. Ang syudad ang nagperma sang kasugtanan upod ang DOH kag AstraZeneca para sa pagbakal sang 650,000 doses sang AstraZeneca vaccines. Bisan nga bayaran na sang COVID-19 vaccine, may mga pumuluyo sa gihapon nga nagapang duwa-duwa nga magpabakuna. Ini ang sa mga hangkat kag ginatubang sang Bacolod EOC. Suno kay anay Bacolod City Administrator kag EOC Executive Director M. Ang vaccine setansi ang bangod sa mga sala nga impormasyon nga makitaan sa social media. Iban nga tawo ang mayara sang luyag nga specific nga brand sang bakuna, samtang ang iban ang nagakabalakan naman bangod sa ila balatian. Ang campaign naton sa government offices halos ginadulong tanagin Action Art ang bakuna no ga kampanya kita office by office nga kung gusto nila kami ang makadto, ang vaccinators naton, vaccination team ang pakadtoon para hindi na sila kailangan magpila sa mga aton vaccination centers. At the same time, pagtapos sa ila inject, pwede lang sa kabalik sa lamisa nila, they can go back to work. Nagpahamtang ang EOC sa vaccination center sa 3 kamo sa Bacolod, sa SM, Ayala kag Robinson's Place, Bacolod. Tubtub na nag-expand si bantagid ng mga establishmento komersyal. Ini magluwas sa kapin 33 ka mga barangay base nga vaccination centers. Nag-target kami anay 200 and then we will adjust by tomorrow depende karon sa kadasigon sang aton nga vaccinations. Wala na kita subong sa NGC kaga within the week ma-open pagkikita isa ka vaccination center sa isa pagig ka mall. Hulyo tuig 2021 sang gintugutan ng walk-in sa mga vaccination center sa mall sa mga nalakip sa priority sector. Pero wala gin paabot sa Bacolod EOC ang pagdagsa sa mga interesado nga magpabakuna kag nalapas na ang social distancing nga health protocol. Kung sa mall ka mo makadto, I would like to advise not to go there too early. Hindi makadto nga masyado ka temprano kay mayawan sila hulat. Kag at the same time, anyway, may priority man ang mga senior citizens. Yes, correct. Pag abot tagaan man sila numero. So there is no need actually nga magtemprano gid kayo magkadto. Bangod sini Hulyo 27 tuig 2021 sang temporaryo nga ginpauntat ang walk-in sa vaccination site kag akomodahon lamang ang vaccine nga mayara sang schedule. Ang aton subong challenge is because ang second dose, ang those who are scheduled for second dose, since na-delay gamay ang aton nga Sinovac ang arrival ng vaccines. So natingob may ika-second week subong, bali may 1 week kita nga backlog, plus subong naman nga week nga due for second dose, natingob na sila, so medyo damo. Liwat nga nagsaka ang COVID-19 cases sa Bacolod sang Hunyo tuig 2021, kaging kabig sang DOH nga high risk ang syudad. Sa padayon nga pag-abot sang COVID-19 vaccines, pila ka mga inisyatibong ginhimo sang LGU, lakip na ang paglansar sang mobile vaccine nga nagalibot sa syudad para magpangbakuna, vaccination sa mga subdivision, graveyard shift vaccination para sa mga BPO company,
24 oras nga vaccination, house-to-house vaccination kag iban pa. Sa pagsaka sang COVID-19 cases, gin-report sa Bacolod EOC nga mayoriya sa mga gindala sa hospital ang wala mabakunahan. Apisar sang agresibo nga vaccination, Hulyo 1 tubtob 14 2021 sang ginpaidalam ang syudad sa GCQ kag sa ulihi ng GCQ with heightened restrictions sang Hulyo 15 tubtob 22 2021 bangod sa pagsaka sang COVID cases. Maybe nakabulig na din ang atong apilar sila personal. Pero at the same time, we also have to back it up with statistical justifications. And among them was the report ng EOC na ang 2-week growth rate natin nagnubo by 42%. Liwat kinalarma ang syudad sa Agosto 13, 2021 sang na-detect ang una nga duwa ka COVID-19 Delta variant sa syudad. Base man sa resulta sa genome sequencing sa Philippine Genome Center. Ang Delta variant nga mas makalalato ni kumpara sa original nga variant. Ang ginalantaw sa EOC nga posible isa sa mga kabangdanan sa liwat nga pagsaka sang COVID-19 cases. Hindi kita ang nagapadala ang DOH na iya sa DOH. So, sila na ang nag-determine kung diin ng mga specimens ang nakamit sa criteria for sequencing kasi may mga gina-require na. For example, ang cycle threshold dapat below 30. Nabalaka man ang Bacolod EOC sa voter registration sa COMELEC nga gindagsa sa mga aplikante. Tubtob nga gin-extend ang pagparehistro tubtob Oktubre 30, 2021. Eh, tini ko kung hindi malatani pandemic, wala ba ni kaso? Bisan po noon yung pamplasa. Ay, ginisuan ko matanga po Kada mo sa amon ginisuan daw hindi ko na maisip daw kay pati tanan sa lama man. Kutob sang ari diri nga wala naga-observe ginasuan taway man taga pili no. Gintawag sang EOC ang aktibidad nga super spreader event bangod sa pagdagsa sang tawo nga ginaligar mayara sang hakot system. Pero ginpanginwala ini ni Bacolod Election Officer Attorney Katina Tinio Kanya nga nagpahayaga nga nagapakita sa ilang record nga mayoriya sa mga nagparehistro ang mga first-time voter. Manufacturers nato may ara di man na sila nga ginatawag nila nga buffer stock di man na sila nga equivalent to almost the same sa ginapagwa nila. Oo. Naglambot man sa punto nga ginakulang ang supply sang medical oxygen sa syudad kag ginaligar mayara sang hoarding nga natabo. Ilalakay na ang supplier from Iloilo kag diri sa Negros. They are arranging to provide also Iloilo supply kay ginakulang sila dito supply sang oxygen. So meaning may ara nga buffer stock ang Negros. So may shortage or ang supply naton so ginakulang nagakuha pa sila sa depot and that I think ang oxygen supply na according to source, according sa kay Lucio Chua, A1 gas Thursday pa makabuot. Nakahimo sang record ang Bacolod nga may pinakadamo nga nabakunahan nga minor de edad nga may comorbidity sa bugos nga Pilipinas sa nationwide launching sang DOH nga mayara sang 266 usar ang Pfizer vaccines. Action art mga lapit na siguro sa mga 35 to 40,000. Nasaturate na ang public schools, nasaturate ang mga private schools, kaga sa malls, sige ang kadto sa ato ng mga 12 to 17 age group. Sa tungasang pandemya, ang Bacolod Traffic Authority Office ang nakahimo man sang kompetisyon nga naghatag yuhom kag kalingawan sa pagpatigayon sang Maskara Dancing Traffic Enforcers 2021. Ang kampanya kontra COVID-19 ang hindi lamang iya ka gobyerno, kag ini ang nagakinahanglan sang kooperasyon kag suporta sang publiko. Ano man ang quarantine status o kon alert level system, tanan kita ang mayara sang obligasyon nga magsunod sa pagtuman sa health protocol. Sa sininga pandemya, liwat nga testingan ang kabakod sang Bacolod nun. Kabay pa nga magbalik sa normal ang tanan sa palaabuton para liwat nga makapasundayag ang aton matamis ngayong. Wala ko na sila. Mama, nagkakapudlay sa exam.
Wala nga ako magambal ka hindi ka kapasar how. So syempre ito ginaano ko na sila nga budlay kasi mong expect ka po bala nga mata. Wala makuha ni nag-una nga ano niya ng bata ng manang kili ang rankin. Wala makuha kung isang hindi nabalaan di man naman siya tarang mga bata ko. 3 times ko bisa nag-review after sang exam sir may feeling ko nga may isa ko ka-exam na perfected. Ang second exam feeling ko perfect ko. Ang third exam feeling ko may 2 or 3 mistakes. Tapos ang first exam sir mo to siyang double erroneous which may conflict gani sa CE namon nga internal discussions. Himuon ko ang tanan para sa akon mga ginikanan. Ini ang mga tinaga nga mas namigi na palabot ni Cadet First Class John Ray Artus nga nagtapos bilang valedictorian kag summa cum laude sang Philippine Military Academy Masaligan Class of 2021. Si Artus ay ikatatlo sa 4 ka mag-ulutod kag tumandok sang Purok Malipayon, Barangay Ginturilan, Manuosang San Enrique. Nagtapos si Artus sa iya high school sa Doña Hortensia Salas Benedicto National High School sa siyudad sang La Carlota bilang top 6 kag nakakuha sang pasidungog bangod sang iya kaalam sa mathematics. Araw sa primisyon ho galing kikuan gid sa mathematics, mathematician gay dalan ko sa region, sa statistics. Ginlaragway sang amay ni Artus nga si Florencio Artus, 62 anyos, isa ka retirado nga soldado nga mabuot, matinumanon kag mapisan sa pagtuon ang iya bata. Pag ko siya mabuot na sigid siya nuron. Ako na mismo daw hindi ko ya magpati nga magsulod po siya sa military mo. Ay actually drink siya nga foresight sa una. Pero sa uli wala pa palo sa tunang sa una ya. Pag-graduate manong niya, sa ulo ya. Ate, kung gusto mo, mag-support na lang kami ni nanay. Suno sa amay, wala na ini natingala kung nga nanguna sa ilang klase si Artus. Bangod nga, nagasaling ini sa kaalam kagapisan sang iya bata. Piling niya nga timuon niya ang tanan parang para sa nanay. Wala mo po kung isang kayo siyempre nabalaan naman na may katarang mga bata ko. Suno naman sa iloy ni Artus nga si Jocelyn Artus, 62 anyos, kag isa ka retirado nga manunudo sa elementarya, humalin elementarya tubtob sa kolehiyo. Ginpakita ni Artus ang iya katutom sa pagtuon. Si Artus ay nag-eskwela sang kurso nga Bachelor of Science in Chemical Engineering sa University of the Philippines, Visayas. Apang tuig 2016, sang giningganyo ini sang iya magulang nga isa man ka soldado nga magkuha sang examination sa PMA. Tuig 2017, sang nagsulod sa PMA si Artus. Suno sa iya iloy, wala man nagpakita sang kabudlayan si Artus samtang yara sa sulod sang PMA. Kag kun may nagakaigo nga tion, nagatawag ini sa ila paagi sa telepono. Nahibaluan nga ginpili ni Artus nga magsulod sa Philippine Navy. Nagpasar naman sang resolusyon ang sangguniang panlalawigan kun SP nga nagapangimbulahan kag nagadayaw kay Cadet First Class John Ray Cabanero Artus sang San Enrique, Negros Occidental. Isa naman kani Grense ang nagpanguna sa 2021 Physician Licensure Examination. Actually, nag-chat ang ako ng classmate na congrats lang muna. Congrats. Wala ko kami nakita ka nagwa ng result. Nga pa ko, ara na ang result how. Tapos nagambala siya na yun nga, oo, tapuan ka. Tapos after sila ka message,
Wala na. Puno na tayo na ako ng messenger ng tao. Si Maria Ines Benedicto ang nakakuha sang 87.83%. Kag isa sa duha ka nakakuha sang rank 1. Si Benedicto ang tumandok sang syudad sang La Carlota, kag nagtapos man sang elementarya kag high school sa sadto La Consolacion College. Kag sang ulihi gitawag nga Pax Academy sa syudad sang La Carlota bilang valedictorian. Bali, nag-graduate ko sa UNOR sa 2015, magna cum laude ko to sa MedTech. Oo. And then, nag-take ko sang MedTech na lecture examination sang September 2015, amo to nag-top 7 ko. Si Benedicto ang ginkoronahan man nga Miss UNOR sa tuig 2011, wala labot sang iya academics, nag-entra man init sa mga extracurricular activities sa West Visayas State University. Grabe, man tayo nangamon. Ano, mga extracurricular bala? Oo. Bala nyo lang na sa West, the basketball ko. Ga-intra ko sa character impersonation, ga-sing. So, kisado mas damo kami time in-spend sa amon nga extracurricular kaysa sa amon nga, no? Nga mga academics bala. So, Handom ni Benedicto nga maging eksperto sa patag sang internal medicine. Duha man ka mga Negrense ay nakasulod sa top 10 sang November 2021 Civil Engineer Licensure Examination. Nag-top 2 sa board exam ang bagunhon nga si Charlene Grace Helutin. May tapos makakuha sang average nga 92.75%. Si Helutin ay naggraduar sa University of Negros Occidental Recoletos. Relatively, para sa akong pagwa ko, kitakatlong kahapos lang sa exam na tapos ko in for example, sir, ang second na mga exam ang hydraulics, ang iya nga time limit is 4 hours, natapos ko in 1 hour. Okay. Sometimes ko siya gin-repeat, tapos ako tuon na pa sa classroom, cover na pala, sir. Okay. Oo. Pero, yes, sir. Kaya 3 times man, sir, na-cancel akong board exam sa PRC. So, for sa exam, sir, dito ako nag-exam. Kaya ang bal ko, kanugon sang chance kung madayon ang November. So that time, habang si Mabagi na lang, gramo na lang, kaya nag-stop ko, sir, mo, I did internship sa provincial, pala sa hapon. Ginapabugal ni Charlene Grace Helutin, 23 anyos ng Barangay Lagasan, Ciudad Sang Bago, nga pagkatapos ng Civil Engineer Licensure Examination, nagsulod sa iya pensar nga mahimo mangin isa siya sa mga top-notchers sa board examination. 3 times ko bisa nag-review, after sang exam, sir, may feeling ko nga may isa ko ka-exam na perfect get. Ang second exam, feeling ko perfect ko. Ang third exam, feeling ko may 2 or 3 mistakes. Tapos ang first exam, sa mo to siyang tamoy erroneous, which may conflict gani. So, sir, kaya after board exam, story ako with my family, plano kami kuha na mo no brahon. Ginbulgar man ni Helutin nga isa sa mga naging inspirasyon sini sa pagtuon sang maayo among iya pagtambong sa isa ka paindis-indis sa Isla Sang Panay, kung sa diin iya nabatyagan ni daw kaangay lamang nga siya ang wala may namangan kung ikumparar sa iban niya nga kasumpo. May event, sa 5th year ko, sir, nag-extra kami contest sa may Rojas or Aklan, sir, hindi ko sure. Tapos matandaan ko, tatlo kami ka-representative sa UNOR. And matandaan ko, sir, sa contest, tapos ko lang, sir, may natandaan. And 5th year ko to that time, and so aman ko, I vowed to never feel this way again. Nga, feeling ko ba sumlaki ko, may natandaan ito ka mga usakon nga sa group sa mga civil 5th year, no, feeling ko ako ang kulelat. So, after to sir, sa 5th year pa lang po, ganun yun ako. Sometime, top 6 naman si Sergi Luel Alegro Rufo, San Carlos Hilado Memorial State College, Talisay, nga nakakuha sang 91.50%. Sa nga gusto mag-medicine, i-push nyo yan. Medicine is a difficult
difficult road to take, but if you really want it, you can do it. Grabe, medicine really is a very noble na profession. No? Nakita ko din na sa akon ng mga seniors, mga residents namon. Ini si Aksyon Wilma Sugaton. Philippines, the wait is over! The gold is yours! It's Nesty Patecio that gets it. There could have been no other decision, surely. These extraordinary games for the Philippines, excuse me. Oh, he's got him, beautiful left hand. Yafai puts Palau on the floor. Gold in the country's Nagakalipay ang bugos nga Pilipinas sa Hulyo 26, 2021 matapos ang maragtason nga panghitabo sang madinlagon nga hakwat ni weightlifter Heidelin Diaz ang 127 kilos nga barbell sang 2020 Summer Olympics sa women's 55 kilograms weightlifting nga ginpatigayon sa Tokyo, Japan. The journey of Heidelin Diaz from a youngster competing for her very first Olympics back in 2008 in Beijing, China, to 2012 in London, to winning the silver medal back in 2016 in Rio de Janeiro, Brazil. It's down to this. Ini ang pinakaunang bulawan nga medalya nga nakuha sa Pilipinas, masobra siyam kadekada na ang nakaligad humalin sa nag-umpisa ang amo nga Olympics. Philippines, the wait is over! The gold is yours! Nagahilibion sa inkalipay si Diaz sa mga record-breaking lift. Ang bilog nga Pilipinas ang nagpabutyag sa kalipay kag pagpangimbulahan sa atleta. Your achievement is the achievement of the Philippine nation. So we are extremely proud. We cannot express even in the word of one athlete how we should really be shouting hallelujah. Matapos ang kadalagan, sunod-sunod nga mga sponsorship ang nabaton sang 30 anyos nga atleta, lakip na diri ang lifetime free flight sa Cebu Pacific kag Philippine Airlines. Antes sa madinalagon niya pagdaog sa 2020 Tokyo Olympics, madamo na hampang na nintrahan si Diaz lakip na ang pagdaog sa silver medal sa 2016 Rio de Janeiro sa Brazil. Nakakaniwala na na-surpresa ako na nagawa ko yun. Kakaiba-sigat. At sa lahat ng mga prayer warriors ko dyan sa Pilipinas, thank you so much. And sa Team HD, at sa lahat ng sumuporta sa akin, thank you so much for believing in me. When the times na hindi ko na, alam mo yung gusto ko nang sumuko dahil sa dami ng pagsubok na pinagdaanan na kaya nating mga Pilipino. Si Heidelin Diaz sa ikalima sa anong kakabataan sa ginikanan nga Sanday Eduardo kag Emelita Diaz. Si Eduardo ang isa ka tricycle driver antis langin manguma kag mananagat. Nagdako si Heidelin nga may handom bilang isa ka banker kag madamo nga sports ang giningtahan kaangin na lamang sang basketball kag volleyball. Ang iya pa kaisa nga si Alan J. Fros Diaz amo nagtudo sa iya sang basic weightlifting. Matapos ang iya kadalagan sang 2016 Olympics, nagdesisyon si Diaz nga padayunon ang iya pag-eskwela kag nagkuha sang kurso may kaangtanan sa sports. Sang Enero 2017, nakabaton si Diaz ang scholarship sa kurso nga Business Management sa De La Salle College of St. Benilde. Sang 2019, nag-leave of absence sa iya nga pag-eskwela si Diaz bangod nag-focus ini sa iya preparasyon sa Olympics. Sang 2020, liwat nag-enroll si Diaz sa online classes matapos nga na-postpone ang Summer Olympics bungod sa epekto sa COVID-19 pandemic. Samtang sa amuman nga tion, nagdaog sang silver kag bronze medals ang tatlo ka mga boksidors. Wrestling fans, are you ready?
left, and followed by another in his opening bow. And he's pushing back the Olympic champion. For the thousands in attendance and the millions watching around the world. The Olympic and world champion is out, and he is out the ring quick as well. Ladies and gentlemen, let's get ready to Si rumble! Nesty Peticio ang nanging una nga Pinay nga boksidor nga nakuha sa medalya sa Tokyo Olympics. Go on and on and on. Disappointment for Testa, but hasn't she taken it well? Well, the Philippines have one goal from these games. They've got a chance of another one as well because Nesty Peticio is through to the final of the women's featherweight Si category. Peticio ang ginlutos ni Sena Iris ang Japan sa final round sa women's featherweight event. Kuha man sa silver medal si Carlo Paalam para sa men's flyweight event. Drama here inside the Kokukikan Arena. The 23-year-old from the Philippines sent to the corner because he had a cut, followed by the Olympic champion, and Palam is awarded the victory. Bronze medal naman ang napauli ni Yumir Marshall sa middleweight division matapos maluto sa Ukrainian boxer nga si Alexander Kizhnyak sa semi-final round. Ang tuig 2021 ang ginakabig isa ka madinoagon nga tuig para sa mga Pinoy nga atleta. Inikasunod nga naging kampiyon man sa 2021 Artistic Gymnastics World Championship sa Oktubre 24 sa Pungsod, Japan si Carlos Yulo. Pinoy, ikaw ay Pinoy, ipakita sa mundo. Agosto 30, 2021 sa nagdaogman sang silver medal sing 2021 Wanda Diamond League sa Paris ang pole vaulter nga si Ernest John EJ of Vienna. Pinoy ako! Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni
Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Action Radio. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgone, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino! Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang narinig na bigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo mo man to? Diyos, sa pakatuig. Kamo pa ni Magdinapo, subungan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gathering. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang maginalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa number 1 AM radio station sa pinakaulihing survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Desisyon 2022 sa Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, malaki tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basuhan na nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa maya sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan
karon nga panahon sang tig-ulan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ulan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpamatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod. Do not just throw away questions and statements. Kasmara nga ton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ
Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting. Ini ang IBWAL, the 2021 Year-End Report sa Aksyon Radio Bacolod. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Naglambot sa masobra 1,000 ka mga tawang napatay kag madamo pa sa nagkalapilasan bangod sang nagluntad nga kudita sa pungsod Myanmar nga nagsugod sang Pebrero 1 tuig 2021. In order to perform scrutiny on the voter lists and take actions, the authority of the nation's lawmaking, governance and jurisdiction is handed over to the Commander-in-Chief, according to the 2008 Constitution, Article 418. Ginatusman ka mga inosente ang ginpriso bangod sa ilang nga pagpamatok sa tikang sang armadong gusog sang Myanmar. Pagbayluhanay sang luthang, pagmarcha kag protesta, pagsinggitan sang demokrasya, pagpangayo sang hustisya. Ini ang kudita sa Myanmar. Ako si Aksyon Eden Aboso. Been widespread international condemnation of the military's takeover in Myanmar. In a scene too gruesome to show, camera pans from pools of blood to a clearing with a pile of Suno sa Assistance Association of Political Prisoners Activist Group, ang mga biktima ang ginpatay sa mga security forces paagi sa pagtiro kag pagpamomba gamit ang tubig. Ang pungsod Myanmar ang nagkinagamo matapos nagpatigayon sang adlaw-adlaw nga rally protesta. May mga insurhensya kag lapnagon nga strike, rason nga apektado man ang ila ekonomiya. Una diri, ginpahalin sang army ang elected leader nga si Aung San Suu Kyi bangod sang ginaligar madamo nga irregularidad sa eleksyon nga ginhimo sang National League for Democracy nga partido sadtong Nobyembre tuig 2020. Suno sa mga opisyal sang militar, ang pagkuha sang puder ang hindi dapat nga pag-ikonsiderar o kung pagatawgon nga kudeta, bangon nga base ini sa ila konstitusyon. The military has carried out a coup d'etat in Myanmar. They've seized control of the country and detained key government officials, including the country's de facto leader, Aung San Suu Kyi. The military accuses the government of failing to act on claims of voter fraud in last November's election. They announced emergency measures via the news channel they own. Ang mga militar nga ginakilala nga Tatma daw ang nagdeklarar sang state of emergency sa sulod sa gisa ka tuig kag nagad-alegar nga may pagpangdaya sa natabo nga eleksyon sa tong Nobyembre tinalikdan nga tuig matapos nagdaog ang tanan nga kandidato gikan sa NLD. Prime Minister Boris Johnson of Britain called for the release of Suu Kyi and others, while Canadian Prime Minister Justin Trudeau strongly condemned the military's actions. Gilayon man nagpagwa sang pahayag ang NLD nga nagapangabay nga magpatigayon sang rally protesta batok sa kudeta kag madamo sa mga pumuluyo ang nagupod sa sining nga kausa. Meanwhile, citizens across Myanmar have of course staged a silent strike in protest against the current military government. Highways, shopping. Ginblock man sang militar ang Facebook, Messenger, WhatsApp services kag iban pa nga social media platforms subo man ang ila sini nga internet connection. May pilaman ka mga manunudlo kag empleyado sa gobyerno ang nakigbahin sa civil disobedience movement kag nagpalayag nga hindi magbalik sa trabaho kung hindi pag-ibalik sa pwesto ang mga ginaresto nga opisyal. Nagpatuman man sang curfew ang mga militar sa pila ka lugar sa Myanmar.
Pebrero 11 na sang nagpalayag ang US nga magapatuman sang sanction ang acting president sa Myanmar kag pila ka mga military officers kag nagpaandam sa mga general nga posible magpatuman sang economic punishment. Bangod sa padayon nga protesta, naguntat man ang air kag train travel. What has happened now over the past few days, we've seen a real reinforcement, a substantial deployment of heavy weapons and troops in these areas, in the townships that I mentioned. And what has prompted us to speak out again today about this is that there have been 2 special operations commanders who have been reportedly directed to address the conflict in these areas. Nahibaluan, Oktubre 18 na sang ginanunsyo ni Min Aung Hlaing nga i-release na ang 5,636 ka mga persona nga napriso bangod sa pagprotesta batok sa kudeta. Ini ang Ibuan, the 2021 Year-End Report sa Aksyon Radyo Bacolod. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Hapon sa Setyembre 9, 2021, maulanon ang panahon, mananlog ang dalanon, masako ang pagsinumbali sa mga salakyan. Isa ka-aksidente ang naglutang. Isuzu D-Max, di pesahe nga tricycle kag isa pa ka tricycle nga nagaparada sa kilid sang danan, imbulbado sa isa ka-aksidente. 4 ang patay, isa ang pilason. Ini ang aksidente nga nagluntad sa National Highway sang Sitio Bulubitoon, Barangay Miranda, Banwa, sang Hinigaran. Aksyon naman ang patrol light kita sa nga hapon diri mismo sa area sa National Highway sa Copilis ang crossing Bulubitoon, Barangay Miranda. Para na parking leong ako ni wala ni pagayro. 10 minutes pagabot ko among ang pagkatapos sa aksidente mo. Patay ang sangguniang kabataan kagawad sang Barangay Miranda, Banwa, sang Hinigaran kag 3 kaiban pa sa amo nga aksidente. Ang mga napatay, ang lunsay sakay sa isa ka motorsiklo nga ginamaniho ni Simeon Noblizada sa 82 anyos. Bali, ang natabo, 2 ka babae, 2 ka lalaki. Ang ticket, isa ka lang driver. So, bali, 4 tanan. 4. Niinsi mo pa man to kay naway. Wala na kay puro kita ng pita lang igo. Puro wasak ng ulo. Suno kay kagawad Michael Magpulon sa Barangay Miranda. Nakita na lamang nila ang mga biktima nga nagahamyangon na sa dalanon. Wasak ang ulo. Bali ang kamot kag tiil. Riskyo sang Banwa sang Pontevedra ang naglabay, amo ang una nga nagtatap sa mga biktima, apang suno kay kagawad Guangco. Patal ang mga pilas sa mga biktima. Matapos ini nga nagresponde man ang emergency responder sa Banwa sang Hinigaran. Ang rescue sang Pontevedra mo ang nakalabay una mo rin tawag dito sa Pontevedra sa Hinigaran nga hindi ararim o kung nag-responde man sila dayon. Galing kay ang pasyente puro sa ng fatal. Fatal ka na ng igo kay tungkol nga ang duwa nga una na mo yung kita bako ang bahay ka ng driver wala na sa kabuhi. Tapos ang isa nakita naman sa dalot ng tricycle naipit, wala man sa kabuhi ang isa ka babae. Ang ikang-4 amon yung nakita mo tudang amon niya iski kagawad. Suno kay Police Corporal Harvey Trahico, traffic investigator sa Hinigaran PNP, 4 ang sakay sa isa ka tricycle ang patay. Lakip man ang driver nga kuntani maliko sa crossing Bulubitoon. Ang una grab sa man driver amon si Simeon Noblizada Jr. 62 years old. No? Sa Alisa South going to North. Babakol. Ang tricycle sir paliko sa dito. Kung na nakabunggo doon sa likod among kita. Ang 4 sir mambalaton nga on the spot patay. Ginkilala ang napatay nga si Simeon Noblizada, driver sa tricycle, pasahero nga Sanday Daina Espinosa, Kent Toledo, kag isa pa kawala makilala nga babae. Ginpahayag sa mga residente nga malapit sa lugar kag nakakita sang aksidente nga nakibot na lamang sila sa nabatian ang makusog nga impact sang aksidente.
Daw kaangay sa ginsudsod nga pick-up ang tricycle, tubtob nga nagdiritso ini sa pihak nga bahin sang Dalanon. Nagbungko sa nagaparada nga tricycle kag naglabot sa puno sang kahoy. Aligasyon sa mga residente, human kadasig ang pagpadalagan sa driver sang pick-up. Ginpahayag sa mga residente nga manugliko na kung tani ang tricycle sang ini ang nabungguan sang pick-up. Why na? Dito lang na niya din doon kapag dito. Lagi gali. Sabi ni Kumpak yaw. Alin sa punta, kinadusdos sa sila kaslakyan. Tapos pagbuya sila, didirit sila na tabok. Tigwag na sila. Parang isa lang tabok, ang kasabulin ng tabok, ang motonigo sa guma sa pick-up. Na dunot, tutod bigla. Pero that time damo, tulakyan kasi ng bali. O sila lang. May araman gabi ka sakyan. Pero maano ka mo na tugata, no? Why man? Kaya ari man din gabi, mo kaya man gabi. Ari gabi sa sakyan. Samtang nagwa naman sa investigasyon sa kapulisan nga pareho nagausoy sa isa ka ruta ang pick-up kag tricycle sang mahimo wala gilayo naka-apply sang preno ang pick-up kag nabungguan ang tricycle. Bali, aksidente niya ang tricycle rider. Tricycle na opo ng biktima, masunod ka dito. Aliko, nalis na sa Bibiton. Ang pick-up, alin di sa inigaran, kapag tumakulot mapuli. Ang motungan na nayalamit ako sa tunga, mutang bungguhan sa bukas tunga. Base naman sa aligasyon sa mga residente, may isa pa ka pribado nga salakyan nga imbolbado sa aksidente apang ginaligar nga gilayon ini nga naghalin sa lugar. Gintingwaan sa Action Radio Bacolod nga makuhaan sa pagpalayag ang driver sa pick-up na si Christopher Atiquinio, 50 anyos sang Stonehaven Subdivision, Barangay Granada, sining syudad sa Bacolod. Nagpamalibad si Atiquinio nga magpa-interview sa media. Siya ang gilayon nga ginpaidalom sa medical check-up kasunod sa report nga si Atiquinio ang yara sa impluwensya sa makahulubog nga ilimnon. Kay Meldy Aluhitan, lugod kami ang nabama. Pagtapos ang utot ko, ang bata pa yung nabilin nga dumakabilog kagagmay pa, hindi ko ginabato. Sa pagpakig-angot sa news team sa utod sa isa ka napatay sa amo nga aksidente, ginpahayag sini nga handa sila makig-ariglo sa driver sang pick-up. Mo ginay, siya gidang nataligan sa iya mga kabataan, di ba mo hindi ginasya kay papa nila, yung mama's boy ginasya kay mama's girl, ginasya nga duba niya. Suno kay Sev Aluhipan, 21 anyos, utod ni Mede Capillo, ang ila lamang ginapangayo amo ang samton sang suspitsado ang tanan nga mga balayran sa pagpalubong sang iya utod. Kung gusto ko gitasarya ititulo nila sa samton, hindi nila sa mga galaston na mo, hindi ka pangako, hindi ka nga pigado, hindi ka niya tapama. Pagtapos ang utod ko, ang tata pa yung nabilin nga dumakabilog kagagmay pa, hindi ko ginabato. Depende, sir, kung itakto nila ang tanan ng mga gastuhan sa pagpalubong sa mga akon nga Surot pa ka Aluhipan, ang isa ka utod ang may 4 ka mga kabataan. Kaso nga reckless imprudence resulting to damage to property and multiple homicide ang kaso nga tubangon ng Atiquinio. Sa tanan nga tiyon, maghalong sa Dalanon, agud aksidente malikawan kag makapauli nga matawhay. Ini ang IBWAL, the 2021 Year-End Report sa Aksyon Radio Bacolod. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balaktasan ng showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Bayad uta, interes pala, kapital prepara para suma total, halong Bacolod. Sa isang motorsiklo nga natumba na, nagpahamtang diri sa area sa
southern part sang dalan sa along Barangay 38 kagi na nakaistorya pa ang isa ka gwardiya diri action dyan nga apat kalupok ang iya sini nga nabatian. Lugar ko sa rin sa Puan, ang lawas lang ha. But silingon alin sa liog, pagkagto sa tiil, lawas ang lalaki nga wala sang ulo. Wala ulo, action mar, ang sa Puan, diri sa tubang, sang isa ka gate, sang isa ka ginakabig rin nila dormitory o karabig na rentahan nga balay, serya sa Dalan Rosario, Surad sang Bacolod. Kita dito sa area naman niya sa barangay do. Importante ni nga makilala ang ining biktima sang sustuman ka makasalid ni nga krimen si Eliazar nagmando no nga dapat tutukan gid sang kapulisan diri sa Bacolod ang pagresolbar sa ning kaso nga pagpatay kay Police Master Sergeant Joseph Nipomuceno. Nasapwan ang lawas sang isa ka lalaki nga wala nasang ulo sa Dalan Rosario, Barangay 38, Surad sang Bacolod, mga alas 9:15 sadtong Agosto 31, 2021. May nakitaan nga karatula sa kilid sang biktima nga may mga tinaga nga bayad utang, interes pala, kapital preparar para suma total halong Bacolod. Natabo ang krimen kung sariin gintiro kaginpatay si Police Staff Sergeant Joseph Nipomuceno Jr. Nagligad nga Domingo sang amuman nga binulan. Pagkarigad sang pila ka minutos, may nakitaan man nga ulo sang isa ka lalaki nga nakasulod sa plastic sa Purok Sigay, Barangay 2, Sudad sang Bacolod. Ulo, ara sulod ng sako. Ang do plastic na puti, blackson ma. Pero man isa sa tubangan, gani isang ginkapuan, makapon na gintiro, matudaligad ng mga binulan. Sa interview sa Aksyon Radyo Bacolod, ginpayag ni Barangay 2 Captain Imelda Bangguanga, isa ka traffic enforcer, ang nakakita sa isa ka salakyan nga nagaduag sang ground nga amo ang nagwigit sang ulo nga nakasulod sa plastic. Hindi may nag-abol na dadampi sa may guma bala. Oo. Tapos hibukad na lang sang nagaduda sila. Hibukad sang traffic enforcer nga nag-tindog na. Oo. Nakita yung nga ulo, matununawag sa tayo. Gaduda sa nga dolain natin binukad siya. Inaman na kita, inaman na identify kay Iti. Amo man ang naman. Kinaka-identify. Sana ko nito, hindi magkakilala siya. Okay. Ginpahayag naman ni Police Major Ramil Sarona, hepe sa Police Station No. 1, nga ginaligar sakay sa duha ka Innova nga nagaduag sang gray kag itom ang mga suspect nga naghimo sang krimen sa Dalan Rosario, Barangay 38, Sudad sang Bacolod. Ang biktima ang may nakitaan nga pilas, tugas ang pagbuno kag pagluthang. Sunod pa kay Sarona, ginwigit na lamang ang biktima sa lugar nga patay na. Nagkabuton doon ka sa lakyan. Okay. Palupok sila sa may ginbilin sila nga patay nga lawas ang isa ka lalaki. Sir, klaro, paniriwan, sir, klaro naman, sir. Anong ang scenario, sir, natabo ni sir that time? May nagabot na salakyan? Ano, yes, sir, man? Yes, may nagabot na salakyan. Tapos na nagpalupok sila sa babaw. Tapos may naog sila nga patay nga lawas ang lalaki. Okay. Tapos Ginutdan sang ulo sa lugar kag nagpalupok pababaw nga direksyon ang mga sospetsado. Pag pull out nila, kapalupok na sila. Support silingon, sir, di makalupok, wala yung nagigos sa lawas. Balida mo, wala ang kapalupok. Pero wala nagigos sa lawas, sir? Wala daw ako rin mga witness. Okay. Kaysa babaw lang tanan nga lupok. Paano, sir, nga nautan sa ulo, sir? Bale, dirigin, utod, baligin, pag palupok nila, may isang to ka persona daw nga amo to. Nanaog? Yes, dirigin. Nanaog, sir, kaginutdan. Ang ulo, binitbit. Yes. Dugang pa ni Sarona, ginabanta yara sa 8 ang mga sospek nga nakasuksok sang nas, nakakalo, matag-as, kag dalagko ang lawas. Sa inisyal nga datos sang kapulisan, na-recover ang pila ka empty shelves sang kalibre 45 kag 9mm nga armas luthang sa crime scene. Amo pa rin imbestigaran tas kung ano ginang natabo, kung
ginkuha daan siya tapos ginpatay or ginpusa or ano na or ginpusa siya pag ginpatay. Amo pa namon imbestigaran. So initial to mga 6 siguro to. Ano Caliber 45 to tapos may 9mm siguro to. Initial pa man na. Setyembre 1, sa eksklusibong interview sang Aksyon Radyo Bacolod, ginkilala ni May Castillo Monge ang bangkay nga ginpugutan sang ulo sang gabi sang Agosto 31. Kapatid ko po siya. Yung naging asawa niya, taga Bacolod. Dati sila sa Cavite and then lumipat sila ng Bacolod. Ang pangalan niya ay Glenn Paul Bautista Castillo. Ginkilala sini nga ang ginpugutan sang ulo. Amo si Glenn Paul Castillo. May negosyo nga vape ang mag-live-in partner. Suno kay Monge, ang live-in partner ni Glenn nga si Annalie, ang sadto na preso bangod sa iligal nga droga. Hindi ako nakapaniwala nung una kasi ang alam ko mahaba yung hair niya, yung buhok niya. Nakausap ko yung nag-aalaga sa anak niya. Sabi niya, kakapagupit lang niya kahapon. Nung hapon, bago mangyari yun nung gabi, nagpagupit siya. Kilala ko yung paggusto, alam ko siya yun. Saka yung katawan niya. Okay. Yung nakadapa siya na nakaposas. Nung nakalabas siya ng kulungan last Friday, afternoon, araw-araw kami nag-uusap. Nag-video call kami magkakapatid. Okay. Kasi pinapauwi na namin siya. Hindi lang siya makauwi kaagad gawa nung hearing niya sa September 3. Okay. Tapos nagpa-vaccine na din siya kasi kailangan pag-travel niya pauwi ng Manila. Ni-raid yung bahay nila. Saturday yun. Hindi ko maalala kung anong day. Okay. Alas 3 ng hapon daw. May 12 na lalaki na pumunta sa kusina. Pinala siya sa kusina, pinadapa. Tapos pinukpok ng baril sa ulo. Kasi kakaluhon. Kasi school sila. Kaya alam mo, pinapailuin yung gano'n. Alam mo, pinarita lang siya ng babae ng asawa niya. Kasi nung unang narinig ko yung balita, ang pumasok agad sa isip ko gawa ng babae. Kasi yung babae mahilig sa mga party-party. Nagapatingin nga wala nagabaligya sang iligal nga droga ang iyang manghod, kundi ang iya lamang nga live-in partner. Pagpatahag man sini nga wala sang record sa paggamit kag sa pagduso sang iligal nga droga ang iya nga manghod. Gani payag sini nga tani ginhibalo ini antes pa man ginpatay ang Pero iya kayo nga ho'y manghod. naniniwala na inosente ho sa illegal drug activities ang kapatid ho ninyo? Opo, naniniwala ako. Okay. Alam ko na gawa lang ito sa babae. Aha. Alam ko na yung babae ang may... Sunod naman kay Police Major Richie Guhi nga sadto hepe sang Police Station No. 9. Si Castillo ang nadakpan sang Bacolod City Drugs Enforcement Unit sa ila ginatinran nga balay. Si Glenn Paul Castillo kag ang live-in partner sini nga si Annalie Valdivieso, 36 anyos, ang gindakop matapos magpatigayon sang bypass operation sa ila nga balay sa Deca Homes, Barangay Cabog, Syudad sang Bacolod sang Agosto 21. Yes, bali ang nag-operate gina sa Maglibina is different unit is our CDU. And then I think nagdindakop na sila August 21 and then right after 6 days, August 27, nag-post-bili na ang si Castillo. Si Paul. Ang subject sa bypass operation, amo si Valdivieso, kag nakuha sa ila ang balor 156,800 pesos nga illegal nga droga. Nakagwa naman sa presuhan si Castillo matapos ginbayaran sini ang bail sa Agosto 27 sa balor nga 200,000 pesos. Samtang ang live-in partner sini ang nagapabilin nga preso sa custodial facility sang Police Station 9 bangod ang kaso sini wala sang piyansa. Wala kami may na-receive na information from barangay kay kabalo ka ang Deca Homes pag-una da nga home association mo do mag-una da nga gintukod. So damo da mga tao nga mga personalidad nga hindi na mo
check kiti sa ida pating barangay may kabutayan da. Eh way man sila gagi sa barangay mo. Direct mo lang sila transaction. Madamo ang nag-aaligan nga ang pagpatay kay Castillo ang ginaangot sa pagpatay man kay Police Staff Sergeant Joseph Nepomuceno Jr. sadtong Agosto 26. Pila ka adlaw ang tisgin patay si Castillo. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon na tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapinag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgone, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakaripatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon.
Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Definitely, you know what they say, Battle Royale. Definitely super Battle Royale. Palayo mo ba ito? Sa pakatuig. Kamo pa ni Magdinapo, subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Kaya ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gradually. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sang husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magdalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa news. Ini ang IBWAL, the 2021 Year-End Report sa Aksyon Radio Bacolod. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Leader! Uy! Medic! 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 Sniper! Sniper! Barangay Tabo, Banwasang Ilog, ang lugar kung sa di nagluntad ang engkwentro sa tunga sang mga rebelding grupo kag kapulisan. Amuning area mga ka-aksyon nga kung magdiretso kita dito, di ang patrol ari kita diri mismo sa area gyapon sa sitio Batik-Batik. Ang Barangay Tabo ang nahamtang masobra 7 ka kilometros ang kalayoon gikan sa proper sang Banwasang Ilog. Barangay nga nahamtang sa labukid nga bahin sa sur nga probinsya sang Negros Occidental. Ang lugar nga ginasiling ginahukmungan sa mga rebelde nga mga armadong grupo nga padayon nagapakikpato sang ila advokasya, programa kag nagaduso sang panibago nga komunidad kag panggobyerno. May mga actually series of information kasi yan, tapos kahapon yung latest. Ako si Rex Cantong, kagyari ang balita nga nagluntad sa engkwentro sa Banwasang Ilog. May nga po sir. SB. Kasi agal pati on dito sa amon sa barangay mga mga 4:07. Na may nangalok panay na dire. So nagtawag ko dire sa kayang konsehal ko taga dire sa Purok Balik-Balik. Okay. Nagtawag ko siya ako nano natabo da. Iya, kay na mo natabo sila mo. Nabasi ka mo balon nila ka mo nagsukit na mo na zero. Pero most likely hindi sa inyo nagaling, di ba? Wala gid sir eh. Oo. Patay ang 4 ka mga ginakabig miyembro sang New People's Army o NPA Southwest Front samtang pilason ang duha pa ka iban nga sa engkwentro nga nagluntad sa sitio Balik-Balik, Barangay Bato, Banwasang Ilog. Ang mga napatay ginkilala kanday Ka Nike o kon Ka Arne Christopher Vargas o kon kilala sa tawag nga Hans kag Ka Alvin, Ka George kag Joel Fondador alias Ka Timot o kon Ka Cabal. Suro kay Police Lieutenant Colonel Ryan Mangundo, Commander sang Special Action Force 6, pilason ang ginakabig leader o kon Commander sang Southwest Front nga si Nelda Bertolano. Ginabulong man sa ospital si alias Christian nga miyembro sang NPA. Dugang pa ni Mangundo, may isa pa ka lalaki nga dadakpan sang kapulisan nga yara sa encounter site sa nagluntad ang pagbailuhan ay isang lutang. Actually, ang sagot ko lang sa amin is may mga activity na pero not particular ni mga personalities. Ito namin talaga
namin. Ang alam lang namin is may mga suspected na armadong grupo na nandiyan sa particular na lugar niyan. So kami nag-explore natin ang PNP. At true enough, nung kanina alas 7 ng umaga ay nagkasalubong nga yung grupo at we are at advantage point. Kaya po tayo kahit paano hindi tayo nilang tatlong na-injured yung ating program. 14 ka mga individual ang ginimbitahan sang kapulisan para sa pagpangusisa may angot sa amo nga inkwentro. May nga po sir, mayong nga po man siya nagpamati sa Aksyon Radio. Ginkakibot naman ni Sangguniang Bayan member Leo Trimosa nga may nagluntad nga inkwentro sa sitio Balik-Balik, Barangay Tabo, Banwasang Ilog. Mga 6:45 na may nangalok panay na dire. So nagtawag ko dire sa kayang konsehal ko taga dire sa Purok Balik-Balik. Okay. Nagtawag ko siya ako nanong natabo da. Tino kibot pa lang siya sa counter. Ti amo to, siling ko sila ang mga pumuloyo ta may may damage or wala o nasa labat. Ti advice sila wala man kuno. Ti sigo salamat wala sa pumuloyo na umil. Okay. So after sina SB may nag-evacuate gid man di ba? Iba nga taga didto lapit naghalin anay temporarily. Oh, may aragi man ta siya nag-evacuate. Ang diya sa sulod nga natabuan sa lapitsing area, may nag-evacuate mga pumuloyo diri sa barangay Prater. Pero ining lugar yung SB for pila na katuig do wala gid masyado gamo, may encounter nga kaangay sini no. Wala gid sir kay since 1987 pag-abot rin sa una sang batalyon sa 7th IB naglinong na ni nga lugar. Okay. Di nakibot man lang gani kabi ka may natabo naman may mga may kabalo na sa inyong information do kalawig ko no kaina sa Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaktas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radio. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgone, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink.
For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino! Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring na bigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo pa man to? Sus, sa pakatuig. Kamo pa ni Magdinapo, subungan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagawin. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko. Kilalahon ang maginalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod. Ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa number 1 AM radio station sa pinakaulihing survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Desisyon 2022 sa Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat nato nga pasiwala nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19.
Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslarong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod. Do not just throw away questions and statements. Kasbarang aton siling nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Action Radio Bacolod #1. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw
ako nga istasyon sa pagbudlak. Sagkat ito sa case ni Castillo, si Castillo gidmani ang napatay ni kitingalamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Naligin confirm na sa iya utod nga ang patay nga lawas nga napitan dali sa area ko, iya gida utod. So, konfirmado na ni Sir? Is din confirm na sa iya, sister. And ang ulo nga nakitaan ko sa barangay dos, iya gidmani yung ulo? Amo lang din confirm man sa iya utod, pero iulat na naman ang resulta sa iya autopsy. Pag-aaligan nga ang pagpatay kay Castillo ang ginaangot sa pagpatay man kay Police Staff Sergeant Joseph Nepomuceno Jr. Sabtong Agosto 26, pila ka adlaw ang tisgin patay si Castillo. Nagsakay sa iya motorsiklo si Nepomuceno sang gintiro sang riding in tandem. Ang lugar kung sariin ginwigit ang lawas ni Castillo. Amo man ang lugar kung sariin ginpatay si Nepomuceno. Amo maning lugar kung sariin kinluthang si Police Staff Sergeant Joseph Nepomuceno kang Domingo sang hapon action mar. Karton nga nakabutang kag may nakasulat nga mga tinaga action mar nga sa aton mismo nga lingwahe. Ang nakabutang nga tinaga diri, bayad sa utang, interes pa lang, kapital preparar para suma total, halong Bacolod. Ang crime scene, amo ang Dalan Rosario, Barangay 38, Syudad sang Bacolod. Si Nepomuceno ang miyembro sang Bacolod City Police Office, City Drugs Enforcement Unit, kagkaupod sang nagpatigayon sang bypass operation batog kay Castillo kag sa live-in partner sini. Sa inisyal nga investigasyon sang Police Station 1, sunod kay Police Major Ramil Sorona, giningagaw pa nga madala sa ospital si Nepomuceno apang siyang gindeklarar nga patay sang doktor. Alam namin kung sino gumawa niyan kasi malaking contribution sa accomplishment namin sa illegal drugs. So, isa sa kadahilan kung ba't marami kayong nahuli at marami na ipakulong at nagbebenta ng illegal na droga. So, alamin namin, definitely, yung dahilan yan, siyempre, hindi natin maalis sa trabaho. Although sinasabi na may mga trip na sa mga naunang panahon, alamin namin, kasamahan namin yan. So, masakit para sa amin, sa pamilya, na maayos naman ang pulis dahil lang sa kanyang masikay na gaway na mag-operate ng illegal drugs. So, baka ito pa yung naging bunga. So, alamin namin at kailangan mapanagot yung gumawa niyan. Yun yung isang madaling paraan para takutin ang pulis na kayo masyadong kami, yung ginagawa namin na para pigilan kami sa gaway namin na ulihin at pigilan yung illegal drugs dito sa lugar na to. So, hindi kami pwedeng trabaho pa rin gagawin pa rin ang trabaho namin at parang nagutin namin ang gumawa niyan. Tubtob subong, wala pa matagan sang kasanagan kung sino ang nagpatay kay Nepomuceno. Balik check pag kami sa mga identity sa mga suspetsado kay may mga nakuha na kami ng mga footages na para makabulig sa investigasyon namon pero hindi pa ginamon sila ma-identify pagit kay nangay pa kami bulig sa ibang government agencies na makabulig identify sa duha ka suspetsado. So, may nakuha ka mo, Sir, nga medyo klarong CCTV? Yes, may ara na. Madumduman man nga Agosto 26, gintiro kag ginpatay ang police asset Mark Bonan Westna sa Reclamation Area, Barangay 10, Syudad sang Bacolod. Mismo si Anay Philippine National Police Chief General Guillermo Eleazar ang nagbando sang mas madasig nga investigasyon sa pagpatay kay Nepomuceno. Sinatan ko na ang Bacolod City Police at ang Western Visayas Police Regional Office natutukan ng kaso sa pagpatay kay Staff Sergeant Joseph Nepomuceno para sa agarang pagkadarakip ng mga salarin. Umaasa ko na agad ay magkakaroon ng linaw ang motibo sa paslang at di magtatagal ay matutukoy ang pagkakalanlan ng mga salarin. Nakikiramay ako sa mga anak ng biktima at tinitiyak ko sa kanila na bibigyan ng katarungan ang pagkamatay ni Staff Sergeant Nepomuceno. Setyembre 20, nasapwan man ang bangkay ni Mark Anthony Cubos sa Purok Riverside, Barangay Banago, Syudad sang Bacolod. Si Cubos ang nakaposas kag may nakabutang nga karatula sa tupad sini. Suno kay Police Major Richard Parito, hepe sang Police Station No. 3, wala ginadula sa investigasyon ang issue angot sa illegal nga droga.
Alas 4 ang takna sang hapon. Tata, tiding nga ngalan. Tata Tiding. Tapos ingat, ano may nabatian ka mo naglupok? Nalupok. Pila ka lupok na ma'am? Namatatlo akong matian. Sang nabatian ang mabaskog nga sigabong kag gulpi nga pag-ibol sang kalayo sa isa ka puloy-an sa Purok Neptune, Barangay Singkang Airport, siyudad sang Bacolod. Tatlo ka lupok. Tapos ang tatlo ka lupok amo to nag-ibuan ng kalayo. Oo. Dadasig lang. Kadasig kayo ga banlaw kung panlagan kayo. Abali that time. Ang kalayo nga nagsugod sa ikaduha nga panalgan sang balay ang naglamon sang 55 ka mga puloy-an. Nag-apekto man ang sunog sa masobra 53 ka mga pamilya o kung kapin 300 ka mga individual. Tayo mo ni balay dre? Oo. Kay naman, mayroon ka ba nalabot mo mga ano dra? Nalabot man sa sulod. Sa sulod. Pero tayo naman, dari kayo na seri, aling balay ni one story or duwa ka story nga balay? Wani, do damo dito nagsugod ang kalayo sa ika-20 siguro pagkakabot pa kadto. 20 ka mga balay ni? Oo, ang damo ni balay pero 20 ka kala. Ang kikaon sa kalayo dayon. Mga 20 na? Oo. Kaya pa kadto to, aga 40 taon na labot na di. 40 taon. Aton balikan ang nagabaga nga balita sa sunog nga nagluntad sa tong Abril 26, tuig 2021 sa Purok Neptune, Barangay Singkang Airport, siyudad sang Bacolod. Ako si Aksyon Nona Magbanwa. Pwerte ka taas kag pwerte ka damol sang aso nga makita naton sini nga materion pero ang pinaka-latest nga update gikan sa Bureau of Fire Protection Bacolod o kan BFP Bacolod Action Rex isa ini siya ka residential fire tundri ginasundan ang katapos sang BFP Bacolod ang fire truck mismo palapit diri mismo no kun aton lang tawon ining area. Suno kay Bacolod City Fire Marshal Chief Inspector Rodel Legaspi ang sunog nagsugod sa ikaduha nga panalgan sang balay ni Teresa Pestaño, 65 anyos. Ang balay ni Pestaño ang sementado kag himo sa plywood o kon kahoy ay ikaduha nga panalgan sini. May ara kita sang nakita dito na point of origin na basement sa mga panaysayo no sa mga taga dito no pero ang wala pa naton na istorya ng mga natungkol. That's why nga kinahanglan naton sa patigayunan ng follow-up investigation. Alas 4:18 sang hapon sa nag-ibol ang kalayo sa sulod sa ikaduha nga panalgan sang balay ni Pestaño kag madasig nga naglaton sa makaiping nga balay. Ang aton number of fire trucks nga nagbuhat almost na use up naton ang aton available units no to make sure nga hindi na maglaptagid ang kalayo. So far naka-experience lang kita sang dasig nga paglapta tungod sang mamadlos nga hangin no. So that's why nga mo na nga with the help sa aton man nga mga volunteer brigade nga present man kay na. So nagkapasalamat kita nga buligan ini sang tanan no. Kag nagkapasalamat man kita kay despite sang natabo nga sunog wala man sang kabuhi nga nautas no. Even nga na disgrasya or na injured sa sunog no. Nabudlayan ang mga bombero nga sudlon ang nasunog nga lugar bangod nga tuman kay ikit ang dalan kaangay na lamang sa eskinita. Suno kay Legaspi, isa ini sa manangin hangkat sa mga bombero sa pagpalong sang kalayo. May ara kita mga alagyan dito pero mostly ang alagyan nato na daw medyo fasoled siya no. Hindi siya sila nga plastado ang alagyan. That's why nga gintanaw lang naton ang mga dulunan bala ang posibilidad nga talaga na sa kalayo ang direksyon sa hangin no. Kaya mo itong ginalagas na huwag kayo na nga mapungga natin kundi nagapakat ko ang kalayo para man hindi na maglapta pagit. Ginpaathag man ni Legaspi nga madasig ginlamon sang kalayo ang madama nga balay bangot ini ang himo sa light materials kag tuman kaikit. Dugangan pa sang mabaskog nga dupoy-dupoy sang hangin sa among nga oras mas nag-ibwal ang kalayo. Estimated no for now sa amon pagbulubad ta
tungod nga ang mga balay dito isa hindi man gid siya sa taad madlag ko no kada made man lang siya sang although may ara man kita combination pero mostly mga light nga combustible material so nasa ginabulubuan benta namo na more or less 350. Okay. 53 ka mga balay ang gitupok sang kalayo. Pagkadaghan ba? Sa 53 ka ini ginabulubanta ilang mga 55 ka mga pamilya o kung 250 ka mga individual ang natunugan aksyon na Brian. Gilayo naman nga naghimo sang tikang ang Barangay Council sa Barangay Singkang Airport pinaagi sa paghatag sang temporaryo nga matulugan para sa mga nasunugan. Ang gym sang J.R. Torres Elementary School ang nangin temporary shelter sa kapin 300 ka mga individual nga biktima sang sunog. Ang masubo, wala sang may nasalbar nga gamit ang mga biktima. Wala sang panapton, wala sang gamit sa pagluto, wala sang kwarta, kag wala sa iban pa nga mga kagamitan sa sulod sang puloy-an. Yes, subo-subo gid. Okay, got ka from Dayan daw. Yes, sir. Damong gid ang pamilya nga nasunugan. Suno kay Kapitan Rosini Distrito, naghatag sang tent ang lokal nga panguluhan sa siyudad sa Bacolod pinaagi sa City Disaster Risk Reduction Management Office o kon CDRRMO. Kalikip na ang mga kaldero, pagkaon, ulunan, habol kag personal nga kinahanglanon. Yes, ari na di ang feedback ng barangay kag sang DSSD ni Mayor Bing. Nagpadala naman di ang si Presidente Amon sa Liga ng modular tent kasi sakto naman di ang modular tent na kulang ni Mayor Bing sa diyarin mo. Ari naman di ang padala ni Vice Mayor na mga panig para sa ilatong lugar. Panangkin ng pamilya, may isa-isa ka panig. Samtang, Mayo 7, tuig 2021. Sa nagluntad naman ang sunog sa Purok, Malipayon, Barangay 12, Siyudad San Bacolod, kung sa din 20 ka mga pamilya ang naapektuhan sang sunog. Sining nga mga tinion, we have aksyon na din abuso sa patrol, aksyon na din. Action Director siya na naman kasunog ang nagluntad diri sa bahay sa mga Barangay 12 na hindi familiar. Diri gini siya sa may corner, Balapanaog sa SM. Makita ko Action Direct sa aton. Sa records ng Department of Social Services and Development o kon DSSD sang Bacolod, 53 ka mga individual ang apektado sang sunog. Ano ara ko sa lababo? Kaya nagwa ko nga dumigagahod balahaw. Kaya ka pa pag ko pa tayong radyo kay ka pamati ko dahil sa Action Radio ya. Bakit mo kung itong gaso na din tupad namon, isa lang kadangaw na Kayo arang palay ko, arang nasunog. Mga bata ko noon nagampang tapos puro. Tapos? Ang tiyaga katulog pa yan. Ukto hapon na nagabutaw. 7 ka mga balay ang gintupok sang kalayo, samtang 3 naman ka mga puloy-an ang partially damaged. Sa mga nasunugan, 13 diri ang nagaedad 59 anyos pasaka. 28 nagapag-idaron 20 anyos tubtub 59 anyos, 5 ang dalaga, 4 ang anom tubtub 12 anyos, 2 ang 4 tubtub 5 katuig, kag 1 ang nag-edad sang 2 tubtub 3 katuig. Hunyo 18, tuig 2021. Mga 8 ka pala ang naupot dito. Tunog light material. Light material. Sang nasunog naman ang napulo ka mga balay sa Purok Riverside, Barangay Bata, Siyudad San Bacolod nga nag-apekto sa kapin 18 ka pamilya. Naglabot sa second alarm status ang mga sunog apang bangod sang madasig nga pagresponder sa mga bombero, madasig nga napalong ang kalayo. Agosto 15, tuig 2021, sang nasunog naman ang 22 ka mga panimalay sa Purok San Jose, Paho, Barangay Alihis, Siyudad San Bacolod. Palo, ang kalayo makaakson, puting init, dari mabatsagan naton, from this area, dari, nakita kay na, kinalakad-lakaran na nagari sa bungo, pero iling balay, nga makita naton, why na, no? Upos mga kaaksyon ang
balay gintupok sang kalayo. Ako, si Aksyon Nona Magbanwa. Ang budabay lang kami kabalo kung ano lang klase pagtatay sa ila. Ako hindi kami kasulod ay namo nakita. Sila sa kabilang sa balayaw. 4 na lang nagaan sila. Pinong sa balay, ano nabalaan mo? Ang asawa ng magulang ko. Sa flash report, Action Eric. Initially, confirm sa Tony Police Major Jory Puerto, ang hepe sa station number 8, na 4 ang patay. Isa ka tawag ang ako nabaton pasado alas 10 ang takna sang aga gikan sa isa ka maukod nga tagpalamati sang Aksyon Radyo Bacolod nga may mga patay nga nasapwa sa sulod sang isa ka balay sa Barangay Tangob, Siyudad sang Bacolod. Ari diri sa mga ang patrol car sa police station, sa Siling Matrion, may police line na kita diri nga nakita, no? Ang bangkay ng kuno din nakita na yun, sir. Ang patarap sunod. Okay, saan papayat? Ako si Aksyon Eric Magbanwa, kagyari ang akong special report sa multiple murder case involving Christian Tulot. Abril 7 alas 11 sang aga, nagabaton sa report ang Aksyon Radyo Bacolod nga may nasapwan nga 4 ka persona nga patay sa sulod sa isa ka balay sa Block 2, Lot 18, Gardenville sa Division, Barangay Tangob, Siyudad sang Bacolod. Sila lang sila sa may tanong na Si nagbuwan ng bako. Nagbalik sila nagbalis ng bako. Alas 12 sang ulto, patay ang 4 ka miyembro sang pamilya sa kaso nga multiple murder. Suno sa Police Station 8 Commander, Police Major Jory Puerto, ang mga napatay ginkilala nga Sanday Jocelyn Nobre, 59 anyos, John Michael, 35 anyos, Gemma Espinosa, 69 anyos, kag isa ka 5 katuig nga bata nga babae. 4 ang napatay diri sa kabata na babae kag iba pa adult si babae kung sa kalala. Kung babae man siguro yun pa naman sa media kung anong disability babae na siya anong ngalan niya. Kung bata rin sa bitala, patay na. Ang duwa sa nagwa lang, para lang mo may tabunan sa bungod. O di, nagwa na na-retreat. Naibaloan ang krimen matapos nga nagdangop sa ila istasyon si Jonah de los Santos alas 10 ang takna sang aga agod kadtuan ang balay sa mga napatay matapos makabaton sang tawag gikan sa bana ni Jocelyn nga si Junel nga nag-aligar nga wala ini makasabat sa iya tawag sa sulod na sang pila ka adlaw. Nanawag ang magulang ko aga pati niya katuon di kayo sa kakontak sa asawa ya. Tapos nakadlaw. Tinagkadto ding manghud ko alina. Mako na niya nga birtong ang lakara sa guwa. Pag-abot sang pulis sa lugar, wala sang tao ang balay, kag bukas ang puwertahan sa kusina nga nagapanimaho ang lawas ang patay nga tawo. Pagsulod sa balay, una nakita ang patay nga lawas sang 5 katuig nga bata nga yara sa sopa. Kag sang ginlibot ang balay, nakit-an sa ugsaran ang nakaputos sa habol nga lawas sa babae kag laki, samtang sa payag naman nakit-an ang isa pagid kabangkay. Ang pulis na trasulod ko. Nagkaroon pag sila ng asawa sa mga ibang Alas 3 ang hapon, nadakpan sa Barangay Bunga, Banwa sang Don Salvador Benedicto, ang ginatudlo nga person of interest sa natabo nga pagpatay sa 4 ka miyembro sang pamilya. Isa ka ginatawag nga person of interest ang ginibitar na sang atos ring mga katapos ang otoridad. Ang person of interest ginkilala kay Christian Dondon Tulot, legal ang edad, tumandok sa Barangay Malangabang, isa ka island sa Barangay Concepcion, probinsya sang Iloilo. Sa person of interest, we don't know kung ano siya gina-travel subong from DSB, ining si alias Don, ni hinablos man sa tiglis ang balay. Alas 5:27 sang hapon, nagabot si Tulot sa Police Station 8 nga nakapusas kag paginwala ang krimen sa tubangan sa pamilya sang 4 ka mga nagkalamatay. Itapon naman ako. Grabe nga buling sinumuto sa ilang pamilya. Paano yung may uhuli mo na? Hindi mo uusap.
Tatugan kasi nawa yung imo ay ko ano. Taga ano studio ko din sabi sila kasi sa kanya sa ako mo nang magila. Di aga doon ko aga sa lakat na to ya. Ako ko ba ako pa doon aga. Ako go brother ng ako ng airport ya. Ano ko da ya asa magkape. Hoy ko pa balot ng muna nga sa natabo tapos hindi ko na mahimo. Hindi ko ginamahimo. Wala ko na ginimo ta. Hoy ko kabuhat sila. Kani pruway ko lang mabuhat. Alas 7:04 sang gabi, antes gisugdan ang investigasyon, si Tulot ang nakuhaan sang 4 ka plastic sachet sang ginasuspitsuhan shabu. Ang lamesa na yun. With regards pa rin sa Mardanay, sa illegal drugs niya na kuha ni sa iya sa Marna nga mga kagalita. Alas 7:10 sang gabi, ginako ni Tulot nga nagamit siya sa illegal nga droga sadtong Abril 1, Huwebes Santo. Alas 7:20 sang gabi, gintudlo ni Tulot nga ang mga persona nga naghimo sa krimen amo Sanday Joel Espinosa nga iya tiyo kag alias Boss Bro. Alas 8:40 sang gabi, ginpahayag ni Kapitan Mario Bagaporo nga hindi tumandok sang barangay Mga Labang, Banwa sa Concepcion, Iloilo, si Christian Tulot, Abril 8, alas 7:43 sang aga. Nagsunod ang report kag inkumpirmar ni Major Jory Puerto nga ginako ni Christian Tulot nga may kailabtanan ini sa pagpatay sa magpamilya sa barangay Tangob, siyudad sa Bacolod. Specimen ni kasi may kwan siya mo, may bagrasya. Tupa ata siya sa bag for DNA. Kung makonekto sir sa DNA nga nakuha man to sa area, sa crime scene. Mga time na tutupan sa evidence. Dugang pa ni Puerto, ginpahayag ni Tulot nga may duha pa siya kalhimata nga kaupdanan sa pagpatay sa 4 ka mga biktima gamit ang martilyo kag espading. Alas 9:23 ang aga, isa sa mga person of interest nga ginhingadlan ni Christian Tulot ang personal nga gindala sa iya pamilya sa Police Station number 8 agod imbestigaran. Suno kay Police Station 8 Commander, Police Major Jory Puerto, ginimbintahan si Joel Espinosa matapos gintudlo ni Tulot nga isa sa upod sini sa pagpatay sa 4 ka magpamilya. Sa exclusive interview sa Action Radio kay Junel Nombre, bana sa napatay nga si Jocelyn Espinosa Nombre, ginpahayag sini nga handa siya magpasaka sang kaso bato kay Christian Tulot alias Dundon. Pagkabaray namin sa mga utod na sang ni Jocelyn. Mga katuwag na sila na kung sila nag-imo. Silido kayo tingin sa wata na mo. Hindi nga pa-factor na sang ginito ya. Ay, matangin. Tatapay mo. Tatawanan na ako. Kung gusto mo sa Pwede yun, ikaw gagamit ka man. Oo. Di ka gawa sang illegal nga dyan. Kay Michael. Si Michael. Si Michael may utang kay Bro. Oo. Si Bro mo na nagadagdag pero kay Michael. Oo. Si ang tiyo, yun naman si Joel. Wait, malong igop sila of the night. Kung tawag sa mga magabitan na si Tito Joel. Kung ko mama ang pasensya. Wala ko kung ko ganun sila yung tangbagay. Yung una kong pinsang daw kaakin nga. Bahala na. Balaan nila nung katapos ang time naman itong buhay pa sila. Ay, matangin. Tatapay mo. Tatawanan na ako. Kung gusto mo sa mo. Alas 3 ang hapon, nagpatigayon sa one-on-one interview ang Action Radio Bacolod kay Tulot kagin ako sini nga siya ang nakasaksi sa kaso sa pagpatay nga nagluntan sa Abril 4, Domingo. Pasado alas 8 ang takna sang aga. Ganito sa mga sinuway ko kay mo, pinara ko sa pagtabo. Anong bot sulingan mo nang ara ang pagtabo mo? Pag gambong ni Michael Gagano. Pwede mo ko naman yan. Ano nga natabo nga nagamo na? About sa 12,000 nga items. Items nga? Nga sa buwan lang. Ano na sa nang aso sa utang ni Michael. Oo, pagbalik ko may nagaling ko aga pala 5. Di ka nakatulong? Doon sa Bador tani ko abot ay minalipatan ako nga water pump. Oo. Ay balik ko, na mga sa 9. Ada. Pag ano ko, sila arang Joel, si
Napakilala niya si Boss Bro lang ito. Napakilala niya kay Tabingbing. Sino na ka? Boss Bro. Si Tabingbing. Si Tabingbing nga, mo ng tiya naman. Okay. Si Boss Bro, sino na saya? Bago ko na balaan nga, di siya ganun nakuha niya na may utang si Michael. Ano na totoo dyan nga lang? Bro lang, mo tawag sila bro lang. Magkakaroon bro ang tawag mo si Michael, tindog naman naog. Tapos naog mo siya, no? Naog siya din, no? Sa payag. Okay. Tapos si mga studio kay si bro pag naog. Kung kita ko Michael lang, no? Pati nakapalaog ko sila, para pa sa babaw. Dun kuha ni Michael ng pwede si kay Boss Bro. Nagaw ko naman, panaog man tani, ganyan nabaklid na ni nakuha ni Tio Joel ang ang gunti, ang spading, paging baklid si Tio Joel. Kaya si Tabingbing nagwa, ngagaw ko pero nalapusan pa siya, no? Si Tabingbing, nalapos ni Boss Bro sang martilyo, kaya yung martilyo ara kila sa sa may payag. Buot silingon, una tani si Michael nung labon niya si Boss Bro mo na. Tapos na-backlid na nakalitaw, na-backlid na si backlid ni Tio Joel, si Michael. Tapos mag-backlid, ang yung kuha na yung backlid muna. Tapos sino una ginlampusan ng martilyo? Si Michael. So patay din si Michael. Tapos nga nalabot si Tabingbing ko na. Ano ba? Naglagan, taton, tapos kaya na kay nalukos Tabingbing, ilikaw labon man ni labon ni Tio Joel. Kaya abing ko ni Tabingbing, itungga ko siya, iparos ako. Basta nga, may siya may gusto Tabingbing, galing si Boss Bro, ginapusan niya sa ulo. Si Tabingbing? Oo, taging gabutan ako din hindi ka maganda, tulo ka lang. Si Boss Bro ang nagasupply sa illegal nga droga kay Michael. Si Michael naman ang ginbakla ni Tulot sa illegal nga droga. Wala naman sa ideya si Tulot kung nagasuyop man si Joel. Nagapangayo sa pasaylo si Tulot sa pamilya sa mga biktima kag nagpahayag nga handa ini nga tubangon ang kaso nga ipasaka batok sa iya. Way ko kapatay nila, way ko ka pang pakonsila pa ang naan na gito ang lagi niya. Nagbalugala ko sa katabo. Ginbulgar man ni Tulot sa Action Radio Bacolod nga naginolsol ini nga ginpangita pa niya ang pamilya sa nagadap sa iya. So ano lang nagjitanay pa kami sa pamilya ko, ginpangita ko sila mo. Sila ni ng pamilya na. Alas 3 ng hapon, ginpasaka ang kaso nga paglapas sa lahi nga pagdumili sa pagbaligya sa illegal nga droga si Tulot sa Office of the City Prosecutors. Sa kahit ng Christian Tulot, kay bago ginamang nagkita na rin dito sa may Court of Justice kaya nakakapanaog na sa resolusyon ng iskal. Sa inisa na itong informasyon nga nabaton, ang ilaging pang nga kaso ini may angot sa pagpupot sa illegal nga droga. Alas 3:30 sang hapon, na-recover sa balay nga ginatinira ni Christian Tulot sa Barangay Bunga, Banwas ang Don Salvador Benedicto ang mga alahas kag cellphone sa mga biktima nga napatay sa multiple murder case. Alas 5:30 sang hapon, nagsugod ang pagbasa sang draft sang extrajudicial confession ni Tulot sa tubangan ni Attorney Bartolome Maldi Jr. sa Public Attorney's Office, investigador sa Police Station No. 8 kang sa taga-Action Radio Bacolod, reporter. Alas 5:50 sang hapon, ginpahayag nga wala nagasanto ang mga pahayag ni Tulot sa ulihing nga bahin sa iya konfesyon matapos ginpaybalo ini sang pulis nga nakuha sa iya ginestaran sa Barangay Bunga, Don Salvador Benedicto ang mga gamit sang biktima. Alas 7:45 sang gabi, ginreport sa Action Radio Iloilo nga si Tulot ang may kaso sa siyudad sang Iloilo sang tuig 2016, 2018 kag 2019 bangod sa unjust vexation resulting to damage of property. Resulting to damage to property, 2016 sa ginpasakahan siya sa unjust vexation dili sa siyudad ng Iloilo kag 2018 sa ginfilan man siya sa reckless imprudence resulting to damage to property diri sa siyudad ng Iloilo. Alas 7:50 sang gabi, ginpalabot sa kapulisan sa Action Radio Bacolod nga si Tulot ang ipablatter sang duha ka mga biktima bangod sa kaso sa pagpamahog sa Hunyo 22, 2020. Alas 11 sang gabi, ginpahog ni Tulot ang iya mga katiyaan nga patsyon.
Lutsa na Boy pasado las 8:26 ang takna sa nigid na mga gabi nag-abot diri sa Station 8 ang Intel Office sang Police Station number 8 diri sa Surad sang Bacolod. Bit sining ilang investigador ining isa ka ispading kag martilyo nga mo naging gamit sa pagpatay sa apat sa mga persona action boy. Sino nagsugid? Mismo si Christian Tulot action boy. Asya mismo nanugid nga totong martilyo kag totong espading. Alas 8:45 sang gabi, ginako ni Christian Tulot sa kapulisan nga siya lang isa ang nagpatay sa apat ka miyembro sa pamilya sa Gardenville sa Division, Barangay Tangob, Siyudad sang Bacolod. Sunod kay Police Major Jory Puerto, hepe sa Police Station number 8, misleading ang unang statement sa suspect nga may ginaangot ini nga iban nga tawo kag himo-himo gid lamang ang una niyang ginsugid nga senaryo. So, ako ni murder gini. Kay bago ini pa ako ng mga butang sa mga suspect awit mata. Ito mataya anay. So, may murder na ini. Hapos mo lang basta mag-cooperate lang tanan. Kung naganin sila sa mga bright while the iron is hot. Di mo na wala ginutatan. Wala sa ginutatan. It takes only, kung nagkaroon sir, 24 hours probably. 24 hours. Nag-ako si Tulot nga siya ang nagkomiter sang krimen kag nakuha sa mga personal nga gamit sang mga biktima. Las 5 sang kagahon, Abril 9. Nagpangayo si Tulot sang droga sa mga kapulisan. Sunod kay Puerto, nagpangayo siya sang droga sa kapulisan sa pagpati nga mabalik sa normal ang iya sitwasyon. Alas 7 sang aga, nagpositibo sa drug test si Tulot. Sunod kay Police Major Jory Puerto, hepe sa Police Station number 8, nagakurog-kurog si Tulot, indikasyon nga mat-amat nagawithdraw ang droga sa iya lawas. Alauna sang hapon, Abril 10, indulong sa ulihing nga palawayan ang apat ka mga biktima sa multiple murder case sa Bacolod Memorial Park sa Barangay Alhis, Siyudad sang Bacolod. Nagpangayo sa pasensya si Tulot sa pamilya sa mga biktima kag sa Ginoo bangod sa krimen nga iya nahimo. Katawan, mga pakindaga, ilan sa trabaho. Ay, gusto mo tabo. Sangat lupa itu gaya, ayok pernah kebetulan kita dulu kesakitan nak jam tu nak ayok nak tu nak film. So aku pernah tabuk di sana, nak tabuk di sana. Tahu tak aku? Kan semua polis yang lagi tahu kan saya nak tabuk. So aku sebab aku nak kasih jalan semua. Kalau ada datang aku pasti. Makaligat ang krimen, ginatake sang milestroke si Tulot samtang yara sa sulod sang silda sang Police Station number 8. Gilayon maninig gindala sa ospital kag sa naka-recover ginbalik sa custodial facility sang Police Station number 8. Sa karon si Tulot ang yara na sa Bureau of Jail Management and Phenology Male Dormitory sa Barangay Dumanan, Siyudad sang Bacolod. Amuyadto ang mga eksena nga gitutukan sa Action Radio Bacolod News Team sa celebrated case nga Tangob Massacre. Eroplano ang sakay actually isang 95 ka mga initial report 92 ka mga military personnel at Nagdangat na sa 45 ang napatay bangod sa paghugpaas ang military aircraft nga C-130H sa Patikul, Sulu kahapon sang aga. Sa report sa Western Mindanao Command, sa 45 nga napatay, 42 diri. Nagugpaas kag gindakop sang kalayo ang isa ka Philippines Air Force troop plane sa Southern Islands sa Domingo nga adlaw, Hulyo 4 tuig 2021 nga nagbilin sang 45 ka tawo nga napatay matapos nga pila sa mga sakay ang naglumpat nga ginakabig sa karon nga pinakalala nga hitabo sa military air sa malapit 30 na ka tuig. Nagugpaas kag gindakop sang kalayo ang isa ka Philippines Air Force troop plane sa Southern Islands sa Domingo nga adlaw, Hulyo 4 tuig 2021 nga nagbilin sang 45 ka tawo nga napatay matapos nga pila sa mga sakay ang naglumpat nga ginakabig sa karon nga pinakalala nga hitabo sa military air sa malapit 30 na ka tuig. Kalakip sa masakay sang cargo plane ang 3 ka mga piloto
5 ka crew ka nabilintanan ng mga army personnel yang talang kung tanay magpadulong sa ilang duty. Makit-an sa litrato ang kalayo kag asok gikan sa nasunog nga puno sang lubi nga gintup-an sang wasak nga military plane sumungan. Madamol nga aso nga nagapaibabaw. Tabo si Dre, doon na lang alang kuno sa sa runway, gulpi lang nga nag-landing o kung nagugpaas abi dra sa mga kakahuyan nga portion sang Paticol town sa Sulu. Ang Lockheed C-130 transport aircraft nga may sakay nga 97 ka tropa sa militar ang nagbiyahe para sa counter-insurgency operations. Yung ating pong helicopters, ito po yung mga dati pa na ginagamit na po natin na helicopter under 205th Tactical Helicopter Wing. Ito po yung mga tinatawag nating utility helicopter. Ito pong mga helicopters na to is well-maintained. At the same time po, marami po itong procedure before and after flight. Bago po ang umipad, yung mga maintenance procedure pa po tayong ginagawa. Ang ating pong meroplano, hindi lang naman itong mga emissions. Meron lang po talagang certain time sa mga parts and even components po niya bago po namin pinapalitan po yan pag na-meet po niya yung time. Plano kung tani sang aircraft nga maghugpa sa Hulu Airport apang nag-overshoot sa runway kag wala sa nagakaigo nga puwersa agud makapaibabaw rason nga naghugpaas sa Paticol. Suno sa Joint Task Force Sulu, nakitaan ang pila ka soldado nga naglumpat halin sa aircraft antes pa magtupa sa duta. Rason nga wala ang mga ini nadalahig sa paglupok nga nagresulta sa pagkawasak sa military plane. Po nagkakaroon ng aberya. Hindi po ako nagkakamali bago po itong bumabang C-130 at nung Ginpahayag sa Department of National Defense nga sa 45 nga napatay, 3 dari ang sibilyan kag 53 naman ang napilasan, kalakip na ang 4 ka mga sibilyan. Wala sila. Hindi namin sila malilimutan, ma'am. Mahal na mahal namin yung trupa, ma'am. Nahirapan sa ginawa, ma'am. Hindi namin sila malilimutan. Kasi simula na turingan namin, ma'am. Halos magkapamilya na kami, ma'am. 5 ka military personnel ang nagapabilin nga missing. Suno kay AFP spokesman Colonel Edgar Arevalo, wala sang anuman nga senyales nga may nag-atake sa aircraft. Apang, umpisahan pa lamang ang investigasyon kasunod nga nakatutok sa rescue and treatment. Ginpahayag sa Military Command nga kalakip sa mga sakay ang may ranggo nga private kag i-deploy sa ilang mga batalyon. Ang Lockheed C-130H Hercules aircraft nga may registration nga 5125 ang bag-o lamang nag-abot sa Pilipinas kag ini isa sa 2 ka aircraft nga ginhatag sa gobyerno sa US paagi sa Defense Security Cooperation Agency. Enero 29 sang nabaton sang Philippine Air Force gikan sa Estados Unidos ang Lockheed Martin C-130. Ang ini nga aircraft ang liwat lamang ginkayo kag ginpatahom antes pa man gin-turn over sa Philippine Air Force sa idalom sang US Excess Defense Articles Program. kabahagi po talaga itong mga bagong mga eroplano at mga helicopters nito sa AFP Modernization Plan at siguro po yung mga pangyayaring ito ay will provide impetus for further modernization rather than halt it po or prevent it. Aminado naman ang gobyerno nasyonal nga pareho second hand ang mga aircrafts nga pagabatunon gikan sa Estados Unidos. The aircraft followed the specified protocol regarding the approach speed, the landing spot, and the area, that part of the runway where it landed. It followed all those protocol per available information. But what is yet to be determined is what caused the aircraft to exceeded the runway or went out the runway. This is going to be determined by a select group of tested pilots. Ang Hulu Airport may 1,200-meter runway nga samasami nagabaton sang civilian turboprop flight kag panalagsa sa military flights. Ini suno sa Civil Aviation Authority of the Philippines.
Yari naman ang listahan sa mga aksidente sa pungsod Pilipinas kung sa diin imbolbado ang mga utility aircraft kag helicopter. Hunyo 23, tuig 2021. Anum ang patay matapos magugpaas ang S-70I Black Hawk utility helicopter sa Capas, Tarlac. Ang lugar kung sa diin nagugpaas ang helicopter ang malapit gid lamang sa Colonel Ernest Rabin Air Base sa Capas, Tarlac. Abril 27, tuig 2021. Patay ang piloto samtang 3 ang pinason matapos magugpaas ang MD-520MG helicopter sa Getafe, Bohol. Nagapatigayon sang engineering flight ang mga otoridad sang nagluntad ang aksidente bakod sang mechanical failure. Enero 16, tuig 2021. Patay ang 7 ka mga sakay sa military aircraft nga UH-1H-Way helicopter matapos mag-crash sa banwa sang Impasugong, Bukidnon. Day, I tell you, you are not a president the Filipino people can respect. Nobody talks to you in international conferences because nauna yung reputation nyo na mapagbura. Sa kakasalita nyo, nagtataka ako sa kabinete nyo, mahal na mahal nyo, di umano na walang turakot, na tumatagal pa sila sa inyo sa mga sinasabi nyo na narinig ng mga anak natin, mga bata. The senators keep looking for the technical and financial requirements of Parmali. Ano nga pakialam dyan? Parmali is really a Parmali corporation. Ito si Michael Yang. I knew for the last 20 years na negosyante ng Davao. Siya yung inutusan ko initially nung made contact with China. Eh, siyempre may negosyo, nakikisali. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sa COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Ang gobyerno kang isa ka kompanya may questionable nga kontrata. This did not happen by accident. Ewan ko kung cameo role ba si Presidente. Kini ang Formally Anomaly. Ang timeline humalin sa pagpag-example ni Michael Yang kay Presidente Rodrigo Duterte, pag-ako ni Christopher Lau sa Senado kapag kadakop sa pila ka mga empleyado. At importanteng malaman ang puno-dulo nito dahil sa isang pandemya, ang pinakaayaw nating makita, mangyari o gawin pagsamantalahan ang pondo ng Ginausisa sa karon sa Senado kung paano nakuha sang Formally Pharmaceutical Corporation ang 8.7 bilyones ka pesos nga supply contract gikan sa administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte. Mali yun, and I'm disappointed because the law requires that you check on the legal qualification, on the financial capacity. Sunod kay Senate Minority Leader Franklin Drilon, ang Formally ang daw kaangay na lamang nga nagdaog sa loto. Bangon sa nakuha nila ang kontrata, nagsaka sa 284.9 milyones pesos ang ilang income sa tuig 2020. Sorry, it is not a defense. You must comply with the law. You know, the mere fact that nothing happened is not an excuse. Suppose something happened. There is nothing in the Bayanihan law that suspended the requirement that a memorandum of agreement should be signed when you transfer. Para naman kay Senador Panfilo Lacson, ang anomalya sa transaksyon sang Formally ang hindi lamang makabig nga plunder case, apang isa ka large-scale corruption sa pondo ang ginhulam sang gobyerno sa tunga sang pandemya. Document ito nanggaling sa DBM. 45 lahat ang nag-supply. Yung Formally talaga comes, kayo number 1 eh. And you bag 26.39% of the 42 billion pesos that was transferred by DOH to the PSDBM with a 625,000 peso initial capitalization. Now, we'd like also to find out from PSDBM, ito ba yung kultura dyan sa PSDBM? Marso 17, tuig 2017. Ginpakilala ni Presidential Economic Advisor Michael Yang kay Presidente Duterte ang mga matagkas ng opisyal sang Formally International of Taiwan sa isa kapag sinapol sa Malacanang. Oktubre 4, tuig 2018.
Gintinluan ni Presidente Duterte ang ngalan ni Yang matapos ginaligar imbolbado ini sa negosyo sa droga sa Pungsod. Daw si isang Michael Yang na drug addict daw, Michael Yang, ang ambasador ng China dyan natutulog sa bahay niya, at saka kasama yan doon sa entourage ni Premier China. Nag-DCLA yan. Lahat ng nagpapautang ng mga Chinese yan ang negosyo niya, magtayo ka ng kalaking ang bloke yan sa noon pa, hindi ngayon. Marso tuig 2019. Ginangot ni Eduard Asierto, anay Deputy Director for Administration ng Philippine National Police Drug Enforcement Group, si Michael Yang sa ginasuspetsuhan illegal drug activities sa Pungsod, Pilipinas. Suno kay Asierto, ginsumeter niya ang intelligence report sa tagpamuno sang PNP sang tuig 2017 apang ini ang ginbasura. Agosto 5 tuig 2019. Ginpahamtang ni Presidente Duterte si Wendell Avisado bilang Budget Secretary matapos ginpahamtang si Benjamin Diokno bilang Governor sang Bangko Sentral ng Pilipinas. Setyembre tuig 2019. Nag-file sang incorporation papers ang Pharmaly Pharmaceutical Corporation nga may paid-up capital nga 625,000 pesos. Enero 2 tuig 2020. Gin-appoint si Budget Undersecretary Lloyd Christopher Lau bilang OIC sang Procurement Service nga isa ka-attached agency sang Department of Budget and Management. Marso 9 tuig 2020. Gindeklarar ni Presidente Duterte ang State of Public Health Emergency bangod sang pandemya. The declaration of a state of public health emergency would capacitate government agencies and LGUs to immediately act to prevent loss of life, utilize appropriate resources to implement urgent and critical measures, contain or prevent the spread of COVID-19, mitigate. Marso 24 tuig 2020. Ginpirmahan ni Duterte ang 275 bilyones pesos nga COVID-19 stimulus package kag naghatag sa iya sang special power. Abril 14 tubtob Hunyo 10 tuig 2020. Ginpirmahan ni Lau ang siyam ka kontrata nga nagabalor sang 8 bilyones pesos sa farm. Bangod sini, nag-supply ang Pharmaly sa mga supplies sa gobyerno. Abril 16 tuig 2020. 14 ka mga senadora nagpirma sa resolusyon nga nagahinyo kay Health Secretary Francisco Duque III nga mag-resign bangod sa kapaslawan sini nga mahimo ang iya responsibilidad bilang leader sa nasambit nga talatapan. Shouldn't Secretary Duque be suspended by now if we are going to apply the same judgment as what happened to the field health executives? Ganun yung nagiging approach, lagi tayo naghahabol. Hindi natin kumbaga inuunahan kung ano yung pwede nating gawin para hindi kumalat itong COVID. Ikaduha nga quarter sa tuig 2020, ginsaylo ni Duque ang 42 bilyones pesos nga pondo halin sa Department of Health padulong sa DBM. Suno kay Duque, ginsaylo ang pondo agud maparasig ang paghatag sang supply. Hunyo tuig 2021, nag-resign si Lau sa DBM. When you say that there might be negligence or we were not able to exhaustively look for the cheapest supplier, there might be a possibility given the scenario that we lack time, the resources, we lack connection during the time. That might be a possibility. Hunyo 21, tuig 2021. Nakakuha ang Pharmaly sang 774 milyones nga kontrata gikan sa DBM para mag-supply sang 17,000 nga RT-PCR test kits. Agosto 2, tuig 2021. Nag-file sang leave sa DBM si Secretary Avisado. Agosto 12, tuig 2021. Ginpaandam sang Commission on Audit ang DOH bangod sa hindi husto nga paggamit sang 67 bilyones pesos nga COVID-19 funds, kalakip na ang 42.4 bilyones pesos nga ginpanagdag nga wala sa nakakaigo nga dokumento kag 11.9 bilyones pesos nga wala magamit nga pondo nga para kuntani sa pag-hire sang dugang nga health workers. Agosto 13, tuig 2021. Nag-resign sa pwesto bilang DBM Secretary si Avisado. Agosto 27, tuig 2021. Nagtambong siya Lau sa Senate Blue Ribbon Committee hearing agud ipatag ang papel sa procurement service sa pagbakal sa supply. I believe the situation in Senate investigation is hostile and that
when the answers propounded are not satisfactory. Which corporation or person should I have checked? Kasi hindi po chinek ang what. Parang nagiging weird yung pakiramdam ko, yung resource person na ayaw sumagot ng tanong, siya naman ang nagtatanong sa chairman. Ang nag-appoint sa kanya si President Duterte, wala silang kinakatakutan. Mr. Lau, did you check Parmali or not? Parmali Pharmaceuticals Corporation, I did not check that whether or not they have cases, Mr. Chairman. Dismayado naman ang senador sa sabat ni Lau sa kapaslawan sining nga maklaro ang rason sa paghatag sang kontrata sa Parmali. September 25, tuig 2021, ginako ni Chrisley Grace Mago, incorporator sang Parmali, nga ginmanduan niya ang mga warehouse workers nga islan ang production dates sa mga manog expire nga produkto. September 28, tuig 2021, hindi na makontakt ang sanksiyonado si Mago matapos mag-ako sa anomalya sa farm. Nakabarin ako na baka masaktan yung bata. I have also enlisted the help of the Sisters of St. Paul. I think I can say that. And they have been trying to reach her as well. Oktubre 1, tuig 2021, nagpakita na si Mago kag nagpaidalom sa house custody. Nobyembre 14, tuig 2021, gindakop ang magutod nga muhit kag Twinkle Dargani nga lunsay mga executives sang farm. Well, obviously, the airport is under authority of the executive branch. So, it could have been ignored, no? Pinayagan dapat silang lumipad kung gugustuhin, no? Pero hindi nga po sila pinayagan lumipad. Suro kay Senate Sergeant at Arms Rene Samonte, ang magutod nga Dargani ang magasakay kung tani sa charter plane padulong sa Kuala Lumpur, Malaysia. Nobyembre 17, 2021, naghalin sa kustodiya sang House Committee si Mago. I just wish to state on record that we did receive Mr. Michael Young's help with borrowed money from him to pay for this. Ang leading actors dyan, of course, si Sec Duque, si dating Sec Lau, at posibleng supporting actors, no? Si dating economic advisor Yang. Lumalabas ka, Elia. Lumalabas na grabe yung korupsyon at time na nagkakamatayan yung mga tao na bakit ganito, ang dami nagugutom, ang dami nawala ng trabaho, tapos pagkakakitaan nyo. Bakit tayo nakikipagnegosyo sa mga taong may warrant of arrest? Warrant of arrest pa nga sa ibang bansa. Tubtub subong, nagkapadayon pa ang investigasyon sang Senado sa maanomalya nga transaksyon sang Parmali. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni
Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Action Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgon, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino! Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring naligo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo mo ba ito? Sus, sa pakatuig. Kamo pa rin magdinapo, subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagawin. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sang husto. Ang kada botante ang may kawalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod. Action Radyo Typhoon Update. Disyembre 16, 2021, las 2 ang kaagahon. Nagpagwas ang Tropical Cyclone Bulletin No. 7 ang pag-asa kagin paidalom sa Tropical Cyclone Wind Signal No. 2 ang Western Visayas. Sa amo nga inoras, ang matas ng bagyo ang nasiplatan sa 410 kilometros. Nasidlangaan sang sudad sang Surigao, Surigao del Norte. Kag napabilin sining kabaskugon sang hangin nga nagalambot sa 140 km per ora sa sentro. Kag pagmadlos nga nagalambot sa 170 km per ora. Action Radyo Typhoon Update. Disyembre 16, 2021, las 5 sang kagahon. Ginpaidalom sa Tropical Cyclone Wind Signal No. 3 ang probinsya ng Cebu, samtang nagpabili naman sa Tropical Cyclone Wind Signal No. 2 ang isla sang Negros. Alas 5 sang kagahon, nakitaan ang matas ng bagyo sa 330 km sa siyudad sang Surigao, kag nagapadulong nakatundan aminhan, nakatundan sang pungsod Pilipinas. Action Radyo
Typhoon Update. Disyembre 16, 2021, las 8 sang aga. Ginpaidalom na sa Tropical Cyclone Wind Signal number 3 ang Negros Occidental. Samtang Tropical Cyclone Wind Signal number 4 naman ang Southern Leyte, Bohol, kakaiping nga mga probinsya. Sa amo nga mga inoras, naglambot na sa 185 km per ora ang kabuskugon sang hangin nga dala sang bagyo, kag may pagmadlos nagalabot naman sa 239 km per ora. Action Radio Typhoon Update. Disyembre 16, 2021, las 8 sang gabi. Ginpaidalom na sa Tropical Cyclone Wind Signal number 4 ang Southern Negros. Ginpandaman ang publiko sang tuman kabaskog nga bayo sang hangin sa paglandfall ni Bagyong Odette. Action Radio Typhoon Update. Disyembre 17, naglandfall sa Rojas, Palawan si Bagyong Odette kagamat-amat na nga nagapagwa sa Philippine Area of Responsibility. Kansilado ang biyahe sa mga eroplano padulong sa Visayas kag Mindanao bangod sang epekto ni Bagyong Odette. Radio Typhoon Update. Disyembre 17, 10 sang aga. Gindeklarar na Cebu Governor Gwendolyn Garcia ang state of calamity sa probinsya sang Cebu pinaagi sa isa ka executive order. Radio Typhoon Update. Disyembre 17, las 9:18 sang gabi. Nagdulong sang ayuda si Vice Presidente Leni Robredo sa mga apektado sang bagyo sa Bohol. Suno kay Robredo, kaupod ang Tarsier 117 team nagapatigayon sang road clearing operation ang Kapitolyo Provincial sang Bohol. Radio Typhoon Update. Disyembre 17, las 10:15 ang takna sang gabi. Ginpabilin ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 sa Palawan. Ang Palawan ang pinakaulihing nga lugar nga ginigo ni Bagyong Odette antes ini nagwa sa Philippine Area of Responsibility. Radio Typhoon Update. Disyembre 17, las 10:36 ang gabi, 2,314 ka mga pamilya sa Tacloban ang gin-report nga nag-evacuate sa 53 ka mga evacuation centers sa syudad sang Tacloban, kag wala sa may gin-report nga casualty. Radio Typhoon Update. Disyembre 18, las 12:10 ang kagahon. Nagplano mga presidential aspirants para sa 2022 national and local elections nga magpatigayon sang relief operations sa mga lugar nga ginigo ni Bagyong Odette. Radio Typhoon Update. Disyembre 18, pasado las 8 sang aga. Nagpatigayon sang lapnagon nga relief operation initiatives ang mga government kag non-government organizations sa tinutuyo nga mabuligan ang mga apektado sang bagyo. Radio Typhoon Update. Disyembre 18, las 10 sang aga. Gindeklarar ang state of calamity kag emergency sa syudad sang Cebu. Ginmando man ang stay-at-home policy sa mga residente apang exempted ang mga frontliners, government workers, essential personnel kag mga individual nga nagakinahanglan sang medical attention. Na-rescue naman sang Philippine Coast Guard Negros Occidental kag Negros Occidental Provincial Disaster Management Program Division ang kapin, isa kagatos ka individual nga nagatiner sa atop sa mga balay sa banwa sang Binalbagan kag iban pa nga LGUs sa Southern Negros. Radio Typhoon Update. Disyembre 18, las 12 sang udto. Nagpasar sang resolusyon ang Manila City Council nga nagaalokar sang 2.5 milyones pesos nga ayuda para sa probinsya sang Cebu kag iban nga lugar sa Visayas kag Mindanao nga apektado sang bagyo. Radio Typhoon Update. Disyembre 18, alauna sang hapon. Pinaagi sa isa ka text message. Ginpabalo ni SB member Jason Tupas ng hinubaan kay Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz nga madamo nga balay ang nawasak sa mga banwa matapos maglaslas ang Bagyong Odette. Radio Typhoon Update. Disyembre 18, 1:37 sang hapon. Nagwa na sa Philippine Area of Responsibility si Bagyong Odette. Apang mas nagpaskog samtang nagapadulong sa West Philippine Sea. Radio Typhoon Update. Disyembre 18, 3 ng hapon. Ginpalayag ni Negros Occidental Governor Bong Lacson ang pagdeklarar sang state of calamity sa probinsya kag ang paghingyo sa sangguniang panlalawigan sa pag-approve sang mandok.
Ginhatagan man nileksyon sang permiso ang mga local government units nga magdeklarar sang state of calamity sa ila lugar. Radyo Typhoon Update. Disyembre 18, las 4:30 sang hapon. Gin-report ni Sipalay City PNP Chief of Police Major James Latayon nga 7 ka mga residente ang una nakompirmar nga napatay bangod sang bagyong Odette. Samtang 40 naman ang missing. Radyo Typhoon Update. Disyembre 18, las 5 sang hapon. Gin-report ni Governor Bong Lacson nga nagdangat na sa 34,000 ka mga pamilya ang nag-evacuate bangod sang bagyo. Apang wala pa diri nalakip ang mga pamilya sa Banwa sang Ilog bangod nga wala pa sang komunikasyon sa among nga lugar. Radyo Typhoon Update. Disyembre 18, las 6:20 sang gabi. Humalin sa 7, nagsaka sa 13 ang konfirmado nga napatay bangod sa bagyong Odette sa siyudad sang Sipalay, samtang 24 ang nagapabilin nga missing. Radyo Typhoon Update. Disyembre 18, las 7 sang gabi. Ginpalabot ni Kabangkalan City Mayor Pedro Zayco kay Governor Lacson nga amat-amat na nga nagatahaw ang baha sa ila lugar. Radyo Typhoon Update. Disyembre 18, las 9 sang gabi. Gin-report sang lokal nga gobyerno sang syudad sang Mandawi sa Cebu nga 29 ang kumpirmado nga napatay bangod sang bagyong Odette. Radyo Typhoon Update. Disyembre 18, las 10:30 sang gabi. Nagtanyag sang bill rebates ang PLDT sa mga customers sa Visayas kag Mindanao nga naga-eksperyensya sang connectivity disruptions sa paglaslas ni bagyong Odette. Radyo Typhoon Update. Disyembre 19, las 12:20 sang kaagahon. Gin-report ni Bohol Governor Art Yap nga 49 ang kumpirmado nga napatay sa Bohol bangod sang bagyong Odette. Radyo Typhoon Update. Disyembre 19, las 12:30 sang kaagahon. Gin-anunsyo sang Teresita Halandone Provincial Hospital sa siyudad sang Silay nga ila temporaryo ginsira ang outpatient department kag emergency cases lamang ang ila ginbaton. Radyo Typhoon Update. Disyembre 19, alauna imidya sang kaagahon. Humalin sa 49, nagsaka sa 60 ang kumpirmado nga patay sa Bohol. Nagpanawagan man si Governor Yap sang 300 ka mga generator sets para sa mga water refilling stations. Radyo Typhoon Update. Disyembre 19, las 12:33 sang hapon. Gin-report sang Philippine Coast Guard ang 1,700 ka mga pasahero nga stranded sa naklain-laing nga pantalan sa Visayas kag Mindanao. 900 ka mga individual kag 426 ka mga cargos ang stranded naman sa Matnog Port sa Bicol. Radyo Typhoon Update. Disyembre 19, las 12:50 sang hapon. Ginpahayag ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz, nagsaka sa 28 mga napatay sa Negros Occidental. Ano mang nasapuan nga patay sa siyudad sa Kabangkalan, 13 sa Sipalay, 3 sa Moises Padilla, kag tag-isa sa Binalbagan, Ilog, Isabela, siyudad sang La Carlota, Manapla, kag sa siyudad sang San Carlos. Radyo Typhoon Update. Disyembre 19, las 5 sang hapon. Gin-report sa Department of Social Welfare and Development o TSWD nga 74,680 ka mga pamilya o 279,623 ka mga individual ang nag-evacuate sa 2,060 ka mga evacuation centers sa Pilipinas bangod sang bagyong Odette. Nagpagawa naman sang 3.57 milyones pesos nga ayuda ang gobyerno para sa mga biktima sang bagyo. Radyo Typhoon Update. Disyembre 19, launa sang hapon. Nagbisita sa probinsya sang Negros Occidental si PNP Chief General Leonardo Carlos kag nagpatigayon sang aerial survey sa Southern Negros. Radyo Typhoon Update. Disyembre 20, las 10:47 sang aga. Gindeklarar ang state of calamity sa probinsya sang Negros Occidental. Radyo Typhoon Update. Disyembre 20, launay media sang hapon. Nagbalik na ang supply sang kuryente sa iban nga lugar nga apektado sang bagyo. Suno sa NGCP, nagbalik na ang supply sang kuryente sa Samar, Eastern Samar, kag Northern Samar. Radyo Typhoon
Update. Disyembre 20, la 1:50 sang hapon. Gin-report sang Kapitolyo Provincial sang Negros Occidental nga nagdangat na sa 5 kabilyon 982 milyones 947,301 kag 65 sentimos ang kabilugan nga halit nga gintuga ni Bagyong Odette sa Negros Occidental. Pinakadako diri ang sa bahin sang agrikultura nga nagdangat sa masobra 4 kabilyon ka pesos. Radyo Typhoon Update. Disyembre 26, las 4 sang hapon. Ginasuspetsuhan naman ni si Pasay City Vice Mayor Oscar Montilla Jr. nga ang dike nga gin-construct sang Department of Public Works and Highways o kon DPWH ang rason sang pagba sa syudad sang Sipalay matapos maglaslas si Bagyong Odette tinalikdan nga sinimana. Aligasyon ni Montilla, ginpataasan sang DPWH sang dike kag ginpagamay ang tubo nga alagyan sang tubig. Radyo Typhoon Update. Disyembre 26, las 7 sang gabi. Nagtanyag ang Social Security System o SSS sang loan assistance. Disyembre 26, las 7 sang gabi. Nagtanyag ang Social Security System o SSS sang Loans Assistance Package sa mga private sector members kag pensioners nga nag-istar sa 6 ka mga rehiyon nga apektado sang Bagyong Odette. Suno kay SSS President kag Chief Executive Aurora Cruz Ignacio, magasugod sa pagbaton sang application para sa 3 kasahi sang assistance ang SSS sa Enero 14, 2022. Dugang pa ang Calamity Loan Assistance Program, 3-month advance pension for Social Security kag Employees Compensation Pensioners ang available tuptop Abril 13, 2022. Samtang ang Direct House Repair and Improvement Loan ang itanyag naman sa sulod sang 1 ka tuig o kung tuptop Enero 23, 2023. Radyo Typhoon Update. Disyembre 27, 64 nagapabilin nga missing samtang 1,146 ang pilason. Sa pinakauli nga report, 1,074,169 ka mga pamilya o kon 4,204,691 ka mga individual ang apektado sang bagyo. Samtang 570,906 naman ang nadulaan sa puluyan kung sa diin 314,676 dire ang nagapabilin sa gihapon sa evacuation centers kag 256,230 sa gwa sang evacuation centers. Kahapon naman ta, pagbisan na street lights na pila ka mga lugar na patay ng mga street lights, especially mga solar powered na mga street lights na. Wala ka na gid sang hapon kag amo nang pinaka-latest mga ka-aksyon. Nagigultan sa actioneric ang pagkupa sa masyado ka baskog na ulan. Okay. Kag masyado ka baskog na hangin. Ang hangin subo. Super Typhoon Odette. Action Radyo Typhoon Update. Typhoon Update. Typhoon Update. Wala mo parehas lang bala na may nagakalumos nga tao. Kung makita mo nagakalumos siya, ano imo nyo? Kung malumpat ka man. And this nakabot ang pandemya, Bacolod City was growing its fastest growth rate ever. Governor Bong Lacson will continue to move around, in spite of the pandemic. I filed my candidacy in order to challenge the leadership of our governor.
Ang politika daw kaangay sang giyera, ang may madamo ang makinarya, armas kag puwersa ang mangin madinalagon. Kaangay sang giyera, sa politika may estratehiya, may kaupdanan, may isyu, may kolor, labi sa tanan may kaugalingon nga plataporma. Diri sa syudad sa Bacolod, ang politika, eleksyon kag demokrasya, ginaagawan, ginaawayan, ginalalisan, bangod sang Battle Royale. Battle Royale. Ang ideya nga Battle Royale na forma bangod sang personalidad, puwersa kakilala nga mga politiko nga nagapasimpalad sa patag pamulitika sa syudad sa Bacolod. So I'm officially running for mayor for 2022. This is a combination of experience, competence, track record, youth, gender sensitivity, and this is the kind that is going to provide a transition towards the future. Sa records ng Commission on Elections, duha ka mga kandidato ang nagpapili bilang alkalde sa syudad sa Bacolod. Liwat nga nagpapili bilang alkalde si incumbent Mayor Bing Leonardia. Mangin kasumpong ni Leonardia si Anay Negros Occidental 3rd District Representative Albi Benitez. Ang ako niya pamangkuton nga amo na reception nga amo na ang ginasinggit sang tawo nga may clamor sa amo nga change nga ginatawag nato. Ginaduso ni Leonardia ang progreso kag pagpadayon sang pagsanyog sa syudad sa Bacolod. Ginakampanya naman ni Benitez ang pagbago, ilabi na sa panggobyerno sa syudad sa Bacolod. But more than one, so nakita na kami. And as I've said, Mayor Bing, so this is not personal. Wala kong kapangakig sa iya. This is something beyond us. Ang clamor ng tao, ang mga ginapangita nila is something na hindi ko matalikdan. As a public servant, I think it is incumbent to me, okay, to answer to that clamor. Well, they have till the month of July to August, so I expect the decision within the week. Ano naman na, with the evidences we have presented, I'm very confident it will not pass. So wala pa politika subong ginastorya, no? It's more of trying to handle ang situation subong which is caused about by the pandemic or the virus. Hindi niya nga gusto ko mag-mayor or whatever. Hinayang siguro kabalogit ka mo. I'm not after any power or para magsikat ko or nothing. It's not because of that. It's because the clamor that I've seen, I've heard from the people Bacolod. Sang nagkadto ko sa Central Market, kag naglibot ko ng mangkot sa kada isa katawo to. Ang tanan nga mga natubang ko, napangayo sa change, napangayo sa lain nga leadership. Nag-abot pag ito sa isa katawo, isa ka-vendor. So I've said this several times. Nagapangayo siya, though he was pleading, though ginaayo yung ko maglagas, and in fears in doing so. So miskin sino nga tao, hindi katalikid sa mga mula nga class. It's gonna be the choice of Bacolod people. Bacolod noon ang mag-decide kung anong future ang gusto nila. And I will leave it up. Ako yan, they can throw whatever they want. Ang akong tindugan, matuod lang, ang kung ano ang ako nga ginimuan ng sakto, I will be guided by that. Bahala sila kung ano gusto nila imo. Bahala sila. Kung anong ilayang nanamian nga imuon, bahala sila. I will stay the course. Sa tanan kong paglagan, I will stand on my platform, on my integrity, kag kung ano ang madala ko dito sa syudad ng Bacolod. Si Leonardia ang ginakilala bilang longest serving mayor sa syudad, kag nagapabugal sang madamo nga mga proyekto nga nagaserbisyo kag nakabenepisyo sa mga pumuluyo. Samtang si Benitez naman ang nagatanyag sa mga programa nga suno sa iya makapamaayo sa kabuhi, panggawi kapag sinalayo sa mga Bacolod noon. Samtang tatlo ka mga bantog nga pangalan ang magasambuha sa pagka-vice-alkalde sa siyudad sa Bacolod. Si incumbent Vice Mayor El Cid Familiaran ang liwat magapapili bilang vice-alkalde sa siyudad para sa iyay katatlo nga termino. Mangin kasumpong ni Familiaran si incumbent Councilor Wilson Gamboa Jr. kag anay konsehal attorney sa distrito sa iya pagpapili bilang vice-alkalde sa siyudad. I would like first to say madamo ang salamat sa kay Congressman or Mayor Albi Benitez, anaro na lang ng mayor, for giving me the chance to be your partner to effect the change that many of your supporters and admirers wanted to effect in our beloved city of Bacolod.
as your running mate, I will be your able partner. Many had asked why I transferred and therefore many had called me by names. I said, my loyalty to the party ends when my loyalty to my people and city begins. We need to heed the cry and clamor of our people. The clamor of those being left during the pandemic. Those who experience hunger. Those who are sick who cannot afford to seek medical treatment. Those who died because of the lack of medical attention due to lack of hospitals and medical facilities. Those who lost their jobs because of the business closures, and those who had suffered enough. When Kong Albi responded, or Mayor Albi responded to the call of Bacolod Nons, it was not also an easy decision to take. Madamo siya naging konsiderar. Tanan ng mga factors. And the same with me. And so, ginkonsulta ko ang akong pamilya, ang akong mga lideres, even ang mga ordinaryo yung mga tao. I made a process. Lima naman ka mga aspirants ang mag-inkwentuhan ay sa pagkakongresista sa siyudad ng Bacolod. Magapapili para sa ikatlong termino si incumbent Congressman Greg Gasataya. Makainkwentro ni Gasataya ang mga masunod. Ang negosyante nga si Art Atay, ang retirado nga pulis nga si Willie David, Nonong San Miguel kag Romy Gustilo. Si Gasataya nga sadtuan ay kaalyado ni Nunatia. Way back early or middle of September pa, I had a personal one-on-one face-to-face meeting with Congressman Greg Gasataya, and he painstakingly explained to me his personal and political situation. And in the end, nagambal siya nga kung pwede neutral na lang siya. Para sa amin, it is time to make conclusions and make our stand very, very clear. Kay hindi man kami ng pamalakad ng politika, kag ang among mga tinalo overwhelmingly and reported to us what is happening in the ground. ¡Uepa! 1, 2, 3, un pasito para adelante, María. 1, 2, 3, un pasito para atrás. Yunardia kontra Benitez sa pagka-alkalde. Triple threat match naman sa pagka-vice-alkalde sa tunganan day Vice Mayor Familiaran, Councilor Gamboa kag anay Konsehal Distrito. Atayde David Gasataya Gustilo San Miguel. 5 ka mga ngala naman ang magabunggoanay sa pagkakongresista. 38 naman ang mga political aspirants nga nag-file sila kandidatura nga magpapili bilang konsehal sang Bacolod. 12 ka pwesto sa sangguniang panlungsod, 38 ang nagainagaway. Sila ang musanday ang M. Arroyo Alan, Aujero Jorge, Baez Homer, Baribar Arch Belario Kenneth Ian, Viloria Toto Cesar, Contreras LR, Diaz Jonathan Jr., Distrito Simple, Espino Al, Flor Celia, Hico Vic, Gonzales Vlad, Guillem Ed, Hermosura Bong, Awud Chife, Lacson Patrick, Lopez Carr, Mayo Mark Steven, Montalvo Cash, Nacionales Fermin, Novero Renecito, Orola Bart, Padillos Eduardo, Puentevella Calao, Ramos Dindo, Rojas Cindy, Salanga Israel, Saison Thadi, Solidom Marlon, Sorongon Chris, C. Pau, Tan Cano Guapo, Verdeflor Sonia, Villafuerte Rico, Villarosa Jason, kag Weber Christian. Sa probinsya naman sang Negros Occidental, nag-file sa ilang kandidatura sa pagkagobernador sa incumbent Governor Bong Lacson. I have officially filed my certificate of candidacy for re-election as governor of the province of Negros Occidental. And the coalition has decided, together with the vice governor and the board members, that we will file our COCs today. And so we started this morning with the respective board members of the different districts. And after me will be the
Vice Governor Jeffrey Ferrer, together with Congresswoman Yoyat Ferrer. Together with me this afternoon in filing our COCs is my Congressman of the 1st District, Jingo Balmayo. Well, if COVID is still around, then we will continue to address the challenges that is being posed by COVID. We will continue to assist our barangay captains all over the province. No, all barangays will continue to receive financial assistance from the province. All accredited and deserving farmers association will continue to receive farm equipment. No? Of course, our scholarship program will only increase in numbers, and so many others. No, you can be assured that Governor Bong Lacson will continue to move around. No? In spite of the pandemic, Governor Bong Lacson will move around the province, if only to deliver the services that the provincial government can offer our migrants. Mangin kasumpong ni Lacson, siya ay Bacolod City Congressman, kag City Administrator Attorney John Orola. I filed my candidacy in order to challenge the leadership of our governors. I believe that a leader must have a vision. A leader with a vision is a leader that can create future for our nation. A leader without a vision, people perish. So you said this is your final round in your political career? This is my final round, and the rounds to come may be 4th round or 5th round, but this is my final round for the province of Negros Occidental. You said that your logistic comes from the heart of the people. Yes, the hearts of the people, my logistics. They were the ones who drove me and was driving me to go into this new venture that can help the province, create new opportunities for our people, bring people together, bring our resources together, and create a new direction, more industries that eventually, with the help of all the local governments, we have to join forces for the economic growth of the province. Kag si Maria Socorro Sibulan, sang siyudad sa La Carlota. Sa pagkabisi gobernador, liwat magapapili si incumbent Vice Governor Jeffrey Ferrer, kag mangin kasumpong niya si John Ray Gargarita sang Banwa sa Minalbagan. Wala naman sang kasumpong 4 mga kongresista sa probinsya sang Negros Occidental. Sila amo sa incumbent 1st District Representative Gerardo Valmayor. Ang nagapapili kongresista sa 2nd District nga si incumbent Sagay City Mayor 30 Marañon, incumbent 4th District Representative Juliet Marie Ferrer, kag aray 6th District Representative Mercedes Alvarez Lansang nga liwat nagapapili bilang kongresista. Sa ikatatlo nga distrito, magabungguanay sa pagka-kongresista. Sanda incumbent 3rd District Representative Kiko Benitez kag Bernard Ferrares sa Reforma. Sa ikalima nga distrito, 3 naman ang mag-engkontruanay sa pagka-kongresista. Nag-file para sa re-election. Sa ikalima nga distrito, 3 naman ang mag-engkontruanay sa pagka-kongresista. Nag-file para sa re-election si incumbent Congresswoman Marilo Arroyo Lesaca. Nag-file man si anay Negros Occidental Vice Governor Attorney Dino Yulo, kag anay Barangay Kapitan Macoy Havelosa. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naligo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely. You know what they say, battle royale. Definite super battle royale. Palayo naman to. Sus, sa pakatuig,
Kamo pa ni Matinapo, subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Kaya ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang pamulitika amat-amat man nga nagasili. Ini ang Desisyon 2022, the year-end report, top story of the year. Bulan pa lamang sa Agosto, nagpapatyag na ang madamo nga politiko sila plano para sa maabot nga piniliay. Labing una nga tandem nga nagdeklararo sila kandidatura sa magpapili presidente kag vice presidente sa Pilipinas, ang mosanday Senador Ping Lacson kag Senate President Tito Soto III. Si Lacson ang nagpapili sa idalom sang Partido Reforma, samtang si Soto naman ang kabahin sang Nationalist People's Coalition. Sunod nga nadeklararo sa iya kandidatura sa magpapili presidente, si Senador Manny Pacquiao. Si Pacquiao ang gin-nominate ng standard bearer sang Partido Demokratiko Pilipino Lakas ng Bayan o PDP Laban, Pimentel Wing. Sunod naman kay Senador Coco Pimentel nga mo ang chairman sang PDP Laban. Hindi valid ang ginpatigayon nga pagsinapol sang grupo ni Energy Secretary Alfonso Cuse kag pag-iliher sang bago nga mga opisyales. Kalakipan ang pagkakas kay Pacquiao sa pwesto bilang presidente sang partido. Apang sa nag-file sa Certificate of Candidacy si Pacquiao ang nagpapili sa idalom sang Promdi Party kag hindi sa idalom sang PDP Laban. Mangin running mate ni Pacquiao si anay Manila Mayor Lito Atienza. Nagdeklarar man sa kandidatura sa magpapili presidente si Manila Mayor Isko Moreno. Antes pa man sa iya deklarasyon, nagpaandam na ini sa iya mga kasumpong nga sila ang magakitaay pag-abot sa finish line ukon antes ang 2022 elections. Si Moreno ang nagsaylo man sa lain nga partido ng Aksyon Demokratiko kung sa diin siya man ang nagpungko bilang party president. Sunod naman nga nagdeklarar sa iya kandidatura sa pagpapili presidente, si anay Senador Bongbong Marcos Jr. sa idalom sang People's Reform Party. Samtang, 3 kadlaw antes ang deadline sang filing, ginanunsyo ni Vice Presidente Leni Robredo ang plano sini nga magpapili presidente sa Pilipinas sa tuig 2022. Mangin running mate ni Robredo, si Senador Francis Kiko Pangilinan. Sa deadline naman sang filing, nag-file sa pagka-presidente si Senador Bato de la Rosa nga isang ulihi nag-withdraw. Amuman si Senador Bongo nga una nag-file sa pagka-presidente kag gilayon nag-substitute kay Senador de la Rosa nga sang ulihi nag-withdraw man sang iya kandidatura. Bisan si Presidente Rodrigo Duterte ang nag-file man sa pagka-senador apang antes ang deadline sang withdrawal sang COC, nagdesisyon nga hindi na magpapili. Mahimo wala nagsala ang katamaan sa ilang panghuna-una nga ang ginhimo ni Presidente Duterte sa 2016 nga political drama ang liwat paghimuon sini nga tuig. Ini kasunod nga makapila ka beses nga nagpamalibad si Mayor Sara Duterte sa pagpapili bilang presidente apang sang ulihi nagtalo sa kandidato sang lakas CMD kag nagpapili bilang vice presidente. Matapos ang Oktubre 1 tugtub 8 nga schedule sang pag-file sa Certificate of Candidacy, 97 ang aspirant sa pagka-presidente, 29 sa pagka-vice presidente, kag 176 sa pagka-senador. Oktubre 24, tuig 2021. Halin sa 97, 15 na lamang ang presidential aspirants matapos ginkakas ang COMELEC ang ngalan sa mga nuisance candidates. Subong man sa pagka-vice presidente nga sa original nga 29 nga nag-file, may 9 na lamang nga nabilin sa listahan. Sa pagka-senador, masobra katuwa gid ang ginkakas sa listahan, kasunod nga 70 na lamang ang nabilin sa tentative list sang COMELEC. Sa maabot nga Mayo 9, tuig 2022 nga eleksyon, isa lang ang pagabutuhon bilang presidente, isa man sa pagka-vice presidente, 12 naman sa pagka-senador, isa ka kongresista sa kada distrito, isa man ka party list, isa ka alkalde sa kada banwa kag syudad, kay isa man ka vice-alkalde. Itama ang boto, iboto ang tama. Ang imo desisyon ang makaapekto sa buwas damlag sang tanan. Desisyon 2022. Aksyon Radio Exclusive.
Kag inyo nabatian ang kabugusan nga pagpangalagad sang Ibwal, the 2021 Year-End Report sang Aksyon Radyo Bacolod. Sa wala pa man kami magtakop, yari mga mensahe sang pila ka mga personnel sang Action Radio Bacolod. Happy New Year mga kaaksyon! Kabay nga sa tuig 2022, padayon kamo nga magasakdag sa Aksyon Radyo Bacolod. Amon ginapasalig nga mas panamion pa namon ang amon mga drama kag iban pa nga kalingawan. Para sa husto nga mga balita, mga kaaksyon, Happy New Year! Kabay pa kita tanan mangin mapalaron sa tuig 2022. Sa ngalan sa matuod nga serbisyo publiko, nagatamyaw sa inyo sa mabinungahon nga bagong tuig. Malipayon nga bagong tuig mga kaaksyon, kami sa Action Radio Bacolod, luyagin magpasalamat sa inyo tanan sa padayon nga pagsalig. Sa sulod na sang 52 ka tuig, yara kamo sa gihapon nga nagaupod sa amon pagpangalagad sa kahanginan kag sa matuod nga serbisyo publiko. Happy 2022 mga kaaksyon! Kami sa Aksyon Radyo Bacolod, nagakalipay man nga ululupod kita sa gihapon sa pagsugalaw sang tuig 2022. Ang tanan nga malipayon nga hitabo sang tuig 2021 ang aton dalon sa tuig 2022. Kag magtuon sa tanan nga kapaslawan sang nanliligad. In everything that we do, we have to remember that God is always with us. Now that we are in a new year, we have to embrace the reality that we must adjust, continue to learn and unlearn things, and pray for successful days ahead of us. Mga kaaksyon, sa ngalan sang bilog nga puwersa sa Aksyon Radio Bacolod, nagatamyo kami sa inyo sang mabinungahon nga bagong tuig. Kabay nga yara kamo sa gihapon nga padayon nga magasuporta sa amon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Ang inyo nabatian ang mga dalagko nga balita sang tuig 2021. Ang ini nga year-end report ginadulong sa inyo sang Action Radio Bacolod. Executive Producer kag Station Manager Nona Di Maala Magbanwa. News and Program Director Rex Cantong. Year-end Report Director and Script Writer John Diaz. Chief Editor Christian James Binares. Voice Over Boyd Duran. Fred Salanga. Artay Hupon. Dale Salazar. Brian Morden. Marlon Genovega. Eric Magbanwa. Wilma Sugaton. An Defensor. Dorel Cabato. Ida Naboso. Alvin Grava. John Diaz. Editors J.M. Baikin. El Rey Dutilios. Madamugin nga salamat mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino! Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio!